Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligan sa takna alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado Petsa 2 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Kagaron ito nakita sa ato sa mga headlines. Pila ka mga drivers sang PUJ sa Bacolod nag-ako nga hindi pa sila makasukot sang 11 pesos nga pamasay bagod wala pa sang taripa nagikan sa LTFRB. Mga pasahero sa jeep wala sang reklamo sa 11 pesos nga minimum regular fare sugod sang Hulyo 1. Pagsugod sang mining season sang tubo, ginaduso sang sugar industry leaders nga patimpranuhon. Miyembro sa monitoring team sa Estefania nagtiro sa iyatupad balay kagabi, ginapangita pa sang mga pulis. Mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa engkwentro batok sa militar sa Santa Catalina Negros Oriental nakilala na. 45 anyos nga lalaki sa San Carlos patay matapos makuryente sa ginaubrang nga balay. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Kakaroon dito na kita sa detalye sa ato sa mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Ako naman si Bombo Pon, si Espino, ginako sa pila ka mga drivers sa public utility jeepneys sa Bacolod. Nga hindi pa sila makasukot sang 11 pesos nga regular minimum fare. Bisan aprobado na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang 2 pesos nga fare increase nga nag-take effect sang Hulyo 1. Sang Hunyo 29 ginaprobahan sa LTFRB 11 pesos nga minimum regular fare nationwide. Ang 2 pesos nga fare increase ang idugang sa 9 pesos nga regular fare antes ang COVID pandemic. Ang pamasahe subong 10 pesos ang temporaryo lamang halin sa Abril 20 bangod sa COVID restrictions kag wala ini sang taripa. Sa interview sa Bombo Radio kay Joe Michel Lucop nga nagabiyahe isang jeep nga Bata Libertad wala pa ini nakasukot sa 11 pesos bangod nagapangita sang fare metrics sa mga pasahero. Suno kay Lucop hindi sila makasukot sang 11 pesos nga wala sang taripa bangod magresulta lang ini sa pag-inaway sang driver kag pasahero. Wala man sa abiso sa ilang operator kung saan o makuha sang fare metrics.
Bangod sini 10 ka pesos ang minimum nga pamasay samtang 15 naman halin sa Bata Tubtob sa Libertad. Bangod lapaw na inis ang 4 kilometros. Suno sa PUJ driver 1,200 pesos ang magasto niya nga diesel samtang 550 pesos naman ang arakila sa jeep. Bangod sini 300 pesos na lamang ang madala ni Lukop nga income sa pagtakop sang iyang biyahe. Nalipay naman ini nga bisan gamay lang apang may rollback sa diesel sa masunod nga semana sang sa wala nagid sang pagdubo sa presyo. Way pa kayo, way man ko mataripa. Way mo ta, may mo kayo pasahero man magano mo. Hindi man ta kakuan, inaway lang ta mo. Pangita taripa mo. Di, way man taripa. Isa, may 300. Ang kamay sa pagpahayag sang PUJ driver nga si Jometzel Lukop. Wala sang problema sa pila ka commuters sa Bacolod nga 11 pesos na ang minimum regular fare sugod sang Hulyo 1. Sunod kay Yaya Lopez nga nagsakay sa Bata Libertad nga PUJ, dapat nagidman nga pasakaan ang pamasahe bangod wala untat ang pagsaka sang presyo sang diesel kag gasolina. Sang Hunyo 29, ginaprubahan sang LTFRB ang 11 pesos nga minimum regular fare nationwide. Ang 2 ka pesos nga fare increase ang idugang sa 9 pesos nga regular fare antes ang COVID pandemic. So kay Lopez, makaluluoy man ang mga drivers sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. Para sa ako, okay lang man siya, miss. Kay subong ang gasolina, wala naman sa gapanaog. So, mas pabor naman na naguro. Kag isa pa nagtaas naman ang ang sweldo subong. Si Yeye Lopez ang isa ka pasahero. Pabor man ang isa ka pasahero nga naghingyo nga hindi na paghingadlan sa kahanginan bangod ako ang gasto sa mga driver sa gatong ilabi na sa kada semana nga price hike. Suno naman sa PUJ driver nga si Antonio Roma, hindi sila makasukod sang 11 pesos bangod delikado kung manukot sila nga wala sang taripa. So kay Roma, sila man gihapon na maproblema kung magreklamo ang pasahero sa LTFRB sa pagsukot nga wala sang taripa. Aminado naman ini nga resulta lang sa baisay kung pilito nila ang commuter nga magabayad sa 11 pesos gani sa karon nagapabilin nga na 10 ka pesos ang minimum fare. Wala pa man gid ang taripa, ma'am. Delikado na yang manukot kaya nga way pa may taripa. Iban may nag-initiative naman nga gahatag na lang sa amon may 12, 15, pero majority ma'am mo nang gyapon pulo lang gyapon. Bisan may abiso pa pero ang ginahulat din ma'am is taripa. Kaya kung ireklamo kami na karon nga wala taripa, dako ginangala to bangon naman sa LTFRB mangyapon naman kontra Honda. Ang kabayan sang payag sang PUJ driver nga si Antonio Roma. Aminado ang isa ka tricycle driver nga nagahulat sang mapasayro sa Northbound Terminal nga tuman ang gid kamahal ang presyo sang gatong subuong bangod ang bilis sang 2 ka litro sa una ang uswan na lang sa 1 ka litro subong. Suno ka Melvin Makilan 15 pesos ang pamasaylin sa terminal padulong sa proper sa Barangay Bata samtang 50 pesos naman ang plete sa kada pasayro alin sa terminal padulong sa Bradco Port. Bangod 3 lang ka pasayro minimum nga makasakay 300 pesos lang ang ila income kada adlaw. Ini bangod duha lang ka trip padulong sa pier ang masarangan sa isa ka tricycle bangod sa kadamuon sa nagabiyahe. Suno kay Makilan, okay na lang ini sang sa wala sang income nga dalon pauli. Sir, gibuga sir kung kamal-mahal mamang imo nga natang una nga 2 ka litro. Ang 2 ka litro mo isa na lang ka litro subong ma'am. Nang amo man gyapon man di mauya ka man sa pasahero nga tigado man tanan mo. Amo man gyapon man makaginansya lang kami gamay, okay na. Ang tricycle driver nga si Melvin Makilan. Ginaduso sang pila ka sugar planters sa Negros Occidental nga mas tempranuhon ang milling season sa isa ka bulan nagikan sa nakaandan nga bulan sang Setyembre. Sa interview sang Bombo Radio kay Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo nga anay board members sang Sugar Regulatory Administration, ginaduso nila ang mas temprano nga milling season agud nga ma-address ang supply problem kag makastock ang mga sentral sa nagakaigo nga feedstock agud nga maka-operate sang refineries sang temprano. Aminado si Yulo nga dependent ini sa mga factors. Sunod diri nagaabre ang mga sentral sa bulan sa Agosto kung may bastante nga supply sang tubo, samtang depende naman sa mga planters kung maka-convince sila nga magapagaling sang mas temprano. Ang preset naton nga supply. Ang mga planters sa congressman ang depende sa maayo nga presyo bangod agod nga makagaling sang Agosto 10 tubtob 11 ka bulan ang edad sang tubo. So kayulo whether ang basihan sang planters sa kapag compute kung siya ang makaginansya.
Ang proposal na to na Bombo Dennis is to move the the start of the milling season about a month earlier, no? Kaysa nasiling muna, usually we start sa mga September. Now ano ang merito sang ininga nga proposal is because number one, no, gusto naton ma-address ang present naton nga supply problem. Number two, we hope nga maka-stock up ang aton mga central ng necessary nga mga feedstock para maka-operate sila early sa ilang refineries. Ang kabahin sa pahayag ni Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo. Aminado sa Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo nga anay board members ang Sugar Regulatory Administration nga dako nga problema sa mga sugarcane planters ang mahal nga presyo sang abono. Sa interview sa Bombo Radio kay Yulo, may upside, downside ang sugar industry sa Negros sa karon. Suno kay Yulo, temprano pa nga nagsulod ang rainy season kag maayuman ang templa sang init kag ulan garing hindi na kinanglan nga mas badamo nga tubig para sa irigasyon. Ang downside amo ang pagsaka sa presyo sang abono bangod 2,500 pesos subtob 2,800 pesos ang presyo sang kada sako subong. Sa karon suno kay Yulo ginanantaw ang starting price ang tubo sa masunod nga crop year. Wala man sining ginimutig nga may nagasulod nga kalamay sa karon bangod sa order ni SRA Administrator Hermini Hildo Serafika nga aplikable lamang sa Negros Occidental ang writ of preliminary injunction kag temporary restraining order kag ginpagawa sa korte sa Sagay kag Himamaylan City. No, ginusar nila ang isa ka works of law, no, nga siling nila kuno ang writ of preliminary injunction is only good for that territorial jurisdiction sa Region 6, no. So pwede kuno sa iban nga ang kamatuoran may gasulod nga kalamay subong, no, and I would like to reiterate that ang kamatuoran may gasulod nga kalamay subong by virtue of that order sa aton nga sa aton administrator. Si Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo, ginako naman sang kongresista nga madamo ang nagapamangkot sa iya angot sa posibilidad nga pamunuan sini ang SRA. Suno kay Yulo nagakinahanglan ang sugar industry sang champion sa lower house. Aminado ini nga may iban nga kongresista nga taga Negros Occidental pagbintaha kunyara sa Kongreso bagod mas madamo ang iyan hibuloan angot sa sugar industry. Suno kay Yulo ginhandaan niya ang pagserbi bilang tiglawas sa 5th District sa House of Representatives bangod amo ini ang desisyon sa sang eleksyon. Itagaan kita sang mando, no, sang pumuluyo sa ikalimang distrito. So I prefer to stay here as a representative. At the same time, no, hindi magkabalakang aton nga producers not only from the 5th district but from the whole province and all sugar producing areas, no. We will continue to fight for the interests of the sugar industry. Hagduga nga pagpahig ni Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo. Samtang ginapangita pa sa mga pulis ang tupadbalay sang negosyante nga nagtiro sa iya sa Villa Angeles Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City, alas 10:40 kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Richie Gohe, yara pa sa daan o kung sa dalan pasulod sa Ilabalay ang biktima nga si Roger Hofilenya sang nasugata sini ang suspetsado nga si Andrew Prudenciano. 4 kalupok ang nabatian sa mga pumuluyo sa lugar kag sang nagwa ang utod ni Hofilenya, nakita niya ang utod sini ang gintiro. Si Hofilenya ang may 3 kaigo sang bala sa natuong nga kamot kag duha sa likod. Samtang inadala sa ospital, nanugid si Hofilenya sa iya utod nga si Andrew Prudenciano ang nagtiro sa iya. So kay Gohe, na-recover sa lugar ang pilakas lag sang caliber 9mm pistol. Nagpalagyo ang suspetsado sakay sa motorsiklo matapos ang krimen kag wala pa nadakpan tubtob sa karon. Ginatumod pa kung ano ang motibo sa insidente. Sa inisyal nga investigasyon, nagatalikdanay lang ang lote sang duha kag suno sa pamilya kag anay barangay Kagawad sang Estefania. Kanal ang ginaawayan sang duha kag ginpatawag na ang mga ini sa lupon ng barangay. So diri ginaawayan sang duha ang wastewater nga nagailig sa tunganan sang Ilabalay. Ang biktima ang negosyante sang manok samtang ang suspetsado naman ang miyembro sang monitoring team sang Estefania. Family, kag ang sa iban man to, kaya may tupad to sila nga dati kagawad man do sa Estefania. Ang ilan ni actually ang Crisanto Estrabela Lagradilla. Calofin. Ang kabayan sa payag ni Police Major Richard Gohe ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4.
18 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, nakilala na ang miyembro sa New People's Army nga napatay kadungan sa engkwentro batok sa mga soldado sa sitio Tamusi, Barangay Talalak, Santa Catalina, Negros Oriental, alas 7 kapon sang aga. Sa interview sa Bombo Radio, Lieutenant Colonel Roderick Salayo, Commander sa 11th Infantry Battalion, nakabaton sila sa impormasyon nagikan sa presidente nga ginapangiyuan sila sa NPA members ang pagkaon gani nagresponde ang mga soldado. Pagabot sa lugar, ilang nasugata ang ginabulubanta 5 tubtub 7 may miyembro sang NPA kaya nagluntad ang engkwentro. Matapos ang baklanay nga malawig sang 8 ka minutos, isa ka miyembro sang NPA napatay. Siya ang kilala kay Ka Locsin o kon Crisanto Estrabela Labradilla. Ginabanta na edad sang 52 anyos, kag residente sa Barangay Babinlod, Santa Catalina, Negros Oriental. Siya may igo sa nawalang batiis kag kilid sang lawas kag ang bangkay. Ang yara sa karon sa punerarya sa Shaton, Negros Oriental. Siya ang miyembro sang squad sang Southeast Front nga nagdismantle naman sang militar. Suno sa iya, anay kaupod nga nagsungka na sa gobyerno, igapasaka na sa kontani si Labradilla bilang Finance and Logistic Officer antes sa ang engkwentro. Suno kay Salayo, igahatag man sa pamilyang bangka ni Labradilla kon mayara sang maklaim. Nagpangako man ang LGU nga may ihatag nga ayuda sa iya pamilya. Para naman ang parawagan sa militar sa marebelde nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Crisanto Estrabela Lagradilla, Calocin. Member siya ng squad ng Southeast Front, and then according sa kanyang mga dating kasamahan na nanumbalik na sa gobyerno, siya ay projected din na maging Finance and Logistics Officer, supposed to be ng kabila. Si Lieutenant Colonel Roderick Salayo, ang commander sa 11th Infantry Battalion. Kapin o kon 180,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover nagikan sa 34 anyos nga lalaki nga nadakop sa drug bypass operation sa Purok 5, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ang subject sa operasyon ang ginakilala kay Eduardo Navarro, 34 anyos, single kag ginakabig nga street level individual. Ang operasyon ang ginpatigayon sa City Drug Enforcement Unit o kon CDEU sa Bacolod City Police Office. Nakuha sa pagginakop sang suspetsado ang ginabanta 26 gramos sang suspected shabu nga nagabalor sang 176,800 pesos. Magluwas sa suspected shabu, nakuha man sa possession sang suspetsado ang mga drug paraphernalia. Ang suspetsado ang nakahunong na sa karon sa Bacolod Police Station 8 kag natalana ang magapangatubang sang kaso nga may kaangtanan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa aton sa katapusan nga balita, patay ang isa ka lalaki matapos nga makuryente sa Ilagan Street, Barangay 6, San Carlos City sang Huwebes ang hapon, Hunyo 30. Ginkilala ang biktima nga si Crisanto Caballero, 45 anyos, residente sa nasabit nga lugar. Santo sa report, ang biktima ang nagatrabaho sa isa ka balay kag wala sila natulupangdan ang open wire. Nadagdag ang biktima sa ginabanta 5 ka metro nga kataason malin sa atop sang balay. Gintungan pa sa katapos sang San Carlos City Fire Station nga maluwas ang biktima paagi sa pagbalikan sa chest compression kag endorso sa local DRRMO. Gindala man ang biktima sa ospital apang gindeklarar sa attending physician nga dead on arrival. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minuto sa kaligid sa tak na 5 sa hapon. Mga kabombo, ato na panambulikan aton sa ring mga headlines. Pila ka drivers sang PUJ sa Bacolod nag-ako nga hindi pa sila makasukot sa 11 pesos nga pamasay bangod wala sang taripa nagikan sa LTFRB. Mga pasahero sa jeep wala sang reklamo sa 11 pesos nga minimum regular fare sugod sang Hulyo 1. Pagsugod sang milling season sang tubuo ginaduso sang sugar industry leaders nga patim paranuhon. Miyembro sang monitoring team sang Estefania nga nagtiro sa iya tupad balay kag gabi ginapangita pa sa mga pulis. Miyembro sang New People's Army nga napatay sa engkwentro batok sa militar sa Santa Catalina, Negros Oriental nakilala na. 45 anyos nga lalaki sa San Carlos patay matapos makuryente sa ginaubrang nga balay. Mga kabombo, inirabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, Petsa 2 sa bulan sa Hulyo tig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa po na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upod sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Kag sa aton nga Bombo News Analysis
nga ginpadala sa isa sa mga detag pamatisang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Acciones, may tigulo, handom nyo, handom ko. Inyo nga handom, amuman ang akon. Tinaga nga liwat na batian naton. Kaya amo ini sadto ang ginpulong sang amay nga presidente sadtong madugay na nga panahon. Tinaga nga nag-ani sang matunog nga pagpalakpak. Kalipay sa dughan nga daw mag-aalwak. Amo ini ang nasaksihan sa inaugurasyon sang bago naton nga presidente nga si Bongbong. Presidente nga nagkuha sang tuman kadamo nga numero sa mga katawhan nga sa iya nagbuto. Mangin tuhay bala ini siya sa iya nga amay. O kung wala sang kinalain suno sa iban nga paglaragway. Halin sang kampanya na'y tubtub nga siya nagpungko na sa karon. Wala kita nakabati nga nagbuhi ini sang malain nga sugilanon. Ilabi na sa mga masupog niya nga mga kasumpong. Kaangay sang kasami nga mabatian naton. Mangin matinuoron ayhan ang presidente naton nga kita ang iya nga pagahugpungon. Agud nga maangkon ang kadalagan, madugay na naton ginahandom. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ipadala ni Rene Almogente sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sa pasyente, respiratory droplets, kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin mudyo tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself. Sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Adlaw kita sang Sabado, pet sa 2 sa bulan sang Hulyo sininga tuig 2022. Kag sininga hapon inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Kamusta ang inyong weekend mga kabombo? Adlaw kita sa karon sa Sabado kag apisar no nga weekend kag pasado naman alas 5 makahambal kita nga medyo mahawan-hawan man no sa gihapon sa karon ang mga dalan unlikely o kan unusual no sa nakaandan nga mga kung amo sini nga oras wala nga traffic pero sa paglabay naton kaina sa may dalan Lacson partikular na diri sa may Mandalagan madutay kag mahawan no matawhay ang lakat sa traffic. Maayo nga balita para sa mga drivers, sa mga motorista, kag sa mga mga nagaprang-iya sang salakyan kaysa masunod nga semana makapahuway-huway gid man kita sa asod-asod nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Effective July 5, 2022, may patigayunon nga rollback sa presyo sang gatong. Ang gasolina, ang ginalantaw nga maganubo sa 20 centavos tubtob 40 centavos kada litro. O makambal kita nga mayara gani isang rollback pero sentimos man lang no ang rollback pero at least wala makambal kita nga mas mayo-mayo na lang niya nga may buhin kaysa nga magsaka na naman ang kada litro sa masunod nga semana. So 20 centavos tubtob 40 centavos ang rollback sa presyo sang kada litro sang gasolina sa masunod nga semana. Sa presyo sang diesel maganubo ini sang 3 pesos tubtob 3 pesos and 20 centavos kada litro samtang ang presyo naman sang kerosene ang maganubo sang 3 pesos
and 20 centavos to 3 pesos and 40 centavos kada litro. Di at least do makapahuway-huway man bala no ang mga drivers, especially ang mga drivers gid kag mga motorista sa asod-asod nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Te epektibo gani July no Hulyo gina-aprobahan man nga mangin 11 pesos ang pamasahe sa mga pampubliko nga salakyan, especially sa PUJs. Arit pagpaathag lang no, especially sa mga kabombo naton diri sa may syudad sa Bacolod nga ang 9 pesos na bala kay sadto no ara gani sa 8 pesos ang pamasahe sa mga estudyante, 9 pesos abi sa adult sadto antes pa man ang COVID-19 pandemic, ang 9 pesos nga pamasahe sa jeep antes ining COVID-19 pandemic ang minimum fare ina no para sa una nga 5 ka kilometros. Kung lapaw na abi sa 5 kilometers, miyara na naduga nga 1 peso no sa pamasahe sa kada kilometro. Tisang nagtuhaw ining COVID-19 pandemic, ginhimo nga 10 pesos ang minimum nga pamasahe sa pampubliko nga salakyan sa mga jeep. Bangod nga ginapanubuan to sadto no sang gobyerno ang seating capacity kag hindi man lang sa mga PUJs no, maskin sa tanan-tanan gid may ruta Pulupandan nagadoble gani ang plite. So diri sa Bacolod dalin sa Barangay Bata padulong sa Libertad 15 pesos ang pamasahe subong. Bangod nga sobra sa 5 kilometers ang distansya at applicable ini sa tanan nga ruta halin ka man daabi sa Handumanan, Alangilan, Granada kag iban pa nga malayo nga barangay. Ay ito natingala mo kadamo sa natingala bilang mga kabombo sa tinalikdan nga simana mangin kita no natingala nga halin ka Libertad be padulong diri sa may Barangay Bata or Barangay Bata padulong Libertad nga ado pulo man to sadto ang plite te advisory ini nga 15 pesos sa karon no ang pamasahe bangod sa sobra sa 5 kilometers ang distansya. Amo nagablang hambal to sa tinalikdan sang nagasugod palang balang pagsaka sang presyo sang gasolina, sang presyo sang gatong. Kumbaga domino effect bala no, humalin sa nagsaka ang presyo sang gatong, nagamatamat man saka ang presyo sa mga balaklon sa karon no, mga kabombo na notice nyo man sa mga groceries no, nga kadamo gid sang nagsaka ang presyo. Maskin sa mga fast food chains gani no, sang una makabakal ka tag 50, subong ang pinaka minimum 80 na 70 pesos na. Do makambal kita blang although may iban nga nagsaka man ang sweldo pero husto man ang pangtapal sa pagsaka sang presyo sa mga balaklon kag sang plito. Dito kay aton man check ron sa mga balitang natipon ng sang patrol kay Bombo Carla May Defensor ang pila ka mga police reports sa partikular na nga isa ka amay nga wanted sa kaso sang pagpanghimulos o kon sang kaso nga rape nadakpan sang Bacolod Police Station 8. Aton ibaloon ko na ining kung sino ining ginahimuslan sang nasambit nga amay ti kung bata niyang ginimuslan masubo gid no. Ang isa ka NPA no ng pamilya sang isa ka NPA nga napatay sa encounter sa Santa Catalina na claim na sang pamilya. Kag sa Talisay City may nagluntad nga aksidente aton man kuhaon ng dugang nga detalye sa report ni Bombo Carla May Defensor kung may pilasonto o kung may nasamara. Sa balita nasyonal, ika-93 no sa karon nga kadlawan ni former First Lady kag sa karon Iloy man no sang presidente sang Pilipinas si Imelda Marcos. 93rd birthday na no ni former First Lady Imelda Marcos sa karon July 2, 2022. Tiliwat ini nga nakaselebrate sang iyang adlawan dito sa may Malacañang after sang 37 years matapos ang 37 ka tuig. Apang sa tunga sang kaadlawan sang former First Lady trending no sa karon sa mga social media platforms ining hashtag bala #StopTheSteal. Ilonggo tato ng pagpangawat matapos nga nag-react si American filmmaker Lauren Greenfield no nga gingamit ang picture ni Imelda sa The Kingmaker na bala miara na documentary sa The Kingmaker. Nakalantaw naman kan siguro kalabanan sa ato no sang amo sina nga documentary The Kingmaker about man na siya sa family Marcos. Ti ang picture dira bala ni Imelda miara na da siya picture mo nga sa poster sang The Kingmaker nga film gingamit sa isa ka billboard agod nga i-greet ang anay First Lady without Greenfield's permission. Tiyara sa billboard ang nasambit nga picture kaga may nakasulat nga tinaga no nga happy 93rd kuno 93rd 93 TH
Di ba dapat 93rd na, no? 93 RD. Di pero excited lang guro, no? Ang nagpa-billboard, wala na na-check, no? Kung anong mga dapat ibutang. Yung reaksyon ni Greenfield, hambal niya, kung sino man ang nagkawat, amo nang yung term kay hambal niya, whoever stole my image to wish Imelda happy birthday doesn't understand copyright infringement. Nag-reactin mismo ang nagapanag-iyas ang nasambit nga litrato. Kasi syempre, iya na ginapanag-iyahan mo ang amon ang picture tanan-tanan nga related sa film nga The Kingmaker, ginapanag-iyahan ina no ni Lauren Greenfield. Nag-react siya kay nga aging gamit nyo na iya sa billboard without my permission. Gamit niya pa nga tinaga whoever stole kung sino man ang nagkawa. Kasubo no nga kaadlawan ni former First Lady Imelda, tapos ang trending diri sa Twitter, ang trending diri sa mga social media platforms, stop the steal nga hashtag. Isa karon no sa ikaduha nga adlaw sang pagpungko ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ikaduha naman gani nga adlaw sa pagpungko no sa mga bag-o nga opisyales kag sa mga re-elected naman yati sa pagpadayon naman sang ilang mga plataporma. Ti ikaduha sa karon nga adlaw sa pagpungko ni President Ferdinand Marcos Jr. dito sa maya Malacañang, kaya crucial nga daan sa karon ang first 100 days no sang presidente. Ti madamo naman siya sa mga ginpang patuman bala sa karon gani luyag kuno ni Marcos nga matinloan ang listahan sa mga 4Ps beneficiaries. Yan mo nang isa sa mga ginahimo ni BBM sa ikaduha nga adlaw sang iyang pagpungko bilang presidente. Ngin veto man gani ni Marcos Jr. ang hagna para sa pagpahimo sang Special Economic Zone kag Freeport sa Airport City sa Bulacan Province. Wala iya ginaprobahan, gina-veto niya. Kag may ginatag man to o ko na kahapon gipatuman man no ni Ferdinand ni President-elect o ko ni President no Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginpalawig ya ang libre sakay. Nadamo gid no sa mga nalipay, especially nga mga estudyante bilang nga libre nga makasakay sa mga bus dito sa may Metro Manila. Aga diri kita no kay kadamo bala sang nahibaluan ang mga Filipino antes naton kuhaon mga balita ni Bombo Carla, kadamo sang nahibaluan ang mga Filipino nga daan sa karon no tido maayo gid nga balita sa inyo, especially sa mga netizens kay kada bala may magitan kita nga post bala sa Facebook o kon sa Instagram hindi man na related abi sa politikal o kon hindi man gani related kaya Senator Alan Peter Cayetano, pero permita gid ka kabasahan nga di na to ang 10,000 man nga promesa ni Senator Alan Peter Cayetano. Diaryo ginpahayag ni Senator Alan Peter Cayetano nga maga-file ini sang hagna, maga-file ini sang bill no para sa one-time cash aid nga nagabalor 10,000 pesos para sa pamilyang Pilipino. Matutuman nyo sang tinalikdan itong adaan last year to ata no nga may ara sa gin-propose bala nga 1,000 pesos dapat makabaton ang kada Filipino magin-propose dito sa sa legislative nga makabaton ang kada Filipino sang 1,000 pesos kaduha ina nga hatagay galing nagpamatok dira si Senator Alan Peter Cayetano kay gusto niya mas manami nga ihatag nga cash aid is 10,000 pesos kada pamilyang Pilipino in response na siya no sa nagakatabo man nga crisis sa aton nga pungsod, partikular na sa COVID-19 pandemic. Galing tubtob sa karon wala pa nagtupa ang iya nga 10,000 pesos. Yung mga netizens no gusto mag-comment bisan diin lang, bisan hindi related, nagapangayo di na to ang 10,000 pesos nga promesa ni Senator Alan Peter Cayetano. Ginpahayag ni Cayetano sa oath-taking ceremony sa Taguig City kahapon no nga maga-file ini no sa 10K ayuda bill no magalabay pa ini kuno abi sa Senado, sa House of Representatives kag sa Malacañang. Tiging promesa niya nga matupa no ining 10,000 pesos sa kada pamilyang Pilipino. Aware man ni for sure ang senador sa mga nagabash sa iya no kay nagabasa man siya sa social media. Hopefully no magtupa gid ang promesa niya nga 10,000 pesos kay for sure hindi gina siya pagluatan sa mga netizens kung hindi ini magtupa. 51 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in.
Yes, sa Bogojay. So na-claim na sa pamilya ang isa ka NPA nga napatay sa nagluntad nga encounter sa area sang Santa Catalina, Bogojay. Amo ini siya ang gingkilala kay Cristanto Estrabela Lagradilla o kun alias Luxin. Amo ini siya ang miyembro sa Squad 2 kag madamo sa mga na-recover man sa nagaluntad nga encounter Bogojay. Susunod kay Lieutenant Rojim Pearl Lanoza, ini siya Bogojay claim na ini siya sa iya sini nga pamilya, sa iya sini nga asawa Bogojay. So isa ini siya katuig nga nangin isa ka NPA Bogojay, no? Di sa subong ara na plastar na ining iya sini nga nga labi o ko ng iya sini nga lawas Bogojay kag napauli na ini siya sa area sa nga Tanhay Bogojay. So Bogojay pamatian nato ng pahayag gikan kay First Lieutenant Rojim Pearl Lanoza. Kahapon po ma'am is andun po siya sa yung cadaver po ay hinatid po sa sa Shotton St. Peter Funeral Homes ma'am. And then kanina pong 1 PM ma'am is nilipat po siya sa Eterna Funeral Homes ma'am. Kay inimbalsa mo lang po siya sa St. Peter ma'am. And then ang nag-provide po kasi ng coffin niya ng ma'am, ng kabaong niya ma'am is si Mayor Santa Catalina. And then ang malapit lang na funeral homes doon ma'am sa Santa Catalina is ang Eterna Funeral Homes ng Bayawan City kasi boundary lang po kasi yan ma'am. And then ma'am, andun na po sa Eterna Funeral Homes yung family po ng cadaver ma'am. Then inasikaso pa po doon yung yung last na update kanina sa akin ma'am is pinasok na po siya sa loob ng kabaong at na ayusan na po ma'am. And then dadalhin po yung katawan niya ma'am sa Catholic Church ng Sitio Tulatulahan, Barangay Nagbindod, Santa Catalina ma'am, para doon po ang lamay ma'am. Okay. So ma'am, may idea po kayo ma'am kung sino po yung family member niya po, yung nag-identify sa kanya? Or yung asawa po niya ma'am, asawa and relatives po ma'am na taga Tanhay City po ma'am. Ang ano namin dito ma'am is gusto namin interviewin yung wife kasi baka meron pa silang kamag-anak ma'am ba? Kamag-anak na nasa loob ng kilusan po ma'am. Yes po. Yun yung hinihiin namin na panawagan sa kanya ma'am. Ongoing pa rin yung pag-suffer ng heart namin sa kanila ma'am. Para sa mga kapatid natin na ngayon ay nalinlang at nagpalinlang pa rin sa kaliwang grupo or sa communitors group. Nais po naming manawagan na sana kayo ay bubaba na to lay down your arms dahil ang gobyerno ay handa pong yakapin kayo para mabigyan kayo ng oportunidad at tsansa na magbago para sa panibagong buhay. Hindi lang po para sa sarili niyo, kundi para sa inyong pamilya at sa komunidad para ma-attain natin ang peace and progress, hindi lang sa Negros, kundi sa buong bansa natin. Bogojay. So, mato ng pahayagikan kay First Lieutenant Rojim Pearl Lanoza, CMO officer sang 11th Infantry Battalion Bogojay. So, at least no, na-identify kag nakuha na sang pamilya ining napatay sa nagluntad nga encounter Bogojay. Ti nagahingyo man no, ang 11th ID nga kung sino sa mga NPA bala nga willing nga balik na sa gobyerno ti inisla mga pwede gid nga pagabuligan Bogojay. Correct Bombo Carla, mas maayo na lang gid no nga magbalik sila ti samtang temprano pabala sa sabak sang gobyerno kaysa nga kung ano dang matabo sa ila sa encounter, magpauli sila sa ila pamilya, bangkay na sila. Yes, sakto gina Bogojay no. So diri kita Bogojay sa nagluntad nga isa ka aksidente sa area sang Barangay Bubog, syudad sang Talisay, Bogojay kung sa diin duwa diri ka involve nga mga salakyan, isa ka van kag isa ka wing van truck Bogojay kung sa diin mayara sang duwa ka mga pilason makitaan diri naton nga na ano gid ang o na damage gid ang atubang part sang isa ka van Bogojay kag naitip didto ang driver kag ang kaupon ni isa ka pasahero sa unahan Bogojay. Sumaayo man kitungod nga nahingagaw kuha ang driver sang van Bogojay. So sa subong yari na ini sila sa sa ospital kay ginadapatan na sa nagkakaigo nga pagbulong Bogojay. So nagresponde man dito ang katapusan sila CDRMO, PNP Talisay kag ang TMA personnel sa
Talisay aba mo dyan. So baloon ni naton karon no kung sino ining mga involved nga mga person sa nagaluntad nga aksidente sa area sang Talisay aba mo dyan. Samtang isa ka amay ang ginaserbihan o kung sinaserbihan sang warrant of arrest sa katapos ng kapulisan sang Police Station 8 aba mo dyan. Susuno kay Police Major Juwiri Puerto ini nga 32 anyos nga lalaki aba mo dyan. Ini isa ka amay ginhimusdan niyang iya sini nga anak aba mo dyan. Sa 3 na katuig ang nagkaligad 12 anyos pa na iya sini nga anak ginhimusdan niya aba mo dyan kay sa iya no nabilin ang anak bangod ng Iloy nagpamanila para mag-obra aba mo dyan. So ara man sa drug watch case ang ining suspetsado kag handa man siya kuno ba mo dyan no suno kay Police Major Jury Puerto handa ini siya nga bayaran na iya sini nga sala nga nahimo sa iya sini nga bata pero si Bombojay hindi yan no hindi bayad niya ang pagkapriso niya sa ginimo sa ang iya trauma bala ba mo Carla nga natuga bala sang iya pagpanghimulo sa iya bata amugid Bombojay no lifetime no ang trauma siguro mahil ini nga nagluntad sa iya sini nga bata pero ang kumbaga Bombojay ay na experience sang bata niya hindi gid ini madula Bombojay so Bombojay pamatian bala nato ng pahayag gikan kay Police Major Juwiri Puerto. Bali, di ka semana nag-abot yung warrant niya. So, sa timing naspatan natin siya sa lugar lang tapos na-serve ang warrant sa Ben City sa June. So, ang kaso yan rape. Ang rape ya bata ya. So, ang bata ya kuno 12 anyos pa lang na-rape na ni kay ang Iloy pa Manila itong time. Kaya ang nabilin, ang may karang bata niya babae. Isa lang ni ila bata? Oo, isa lang ni bata nila. Okay. Ang amay ni kadruga gali niya mo nang nahimo niya ni ang krimen. Okay, ano ni sir? Ari man ni sir sa inyo, siningan drug watch case? Oo ma'am, siya kay sa barangay kabalo na barangay nga nakatao droga na siya. Nagamit. So, amo na, nga nahimo ya. Di subong aras sa munta sa naunong sa among karsel. At impyerno siya ginahambal yaman nga bayaran niya mga salaya. Oo. Hambal ko sa iya, kulang parang priso ya sa mga sala ginimo sa bata yung minor de edad. Since 12 years old ng bata, so 3 years ago. Okay. Mas buong bata ang 15 years ng bata. Mga na. Nga sang April, this year na anugit ng bata sa Lula. Sa Iloy mo na lipas sa kaat sa April. Pagka June, last week sang June, nakabot ang warat. Pagka Ben City. Ba mo Carla? Yes, Bombojay, no? Si may ara pagid baliduan na ini kakaso nga rape ang na-record sa area sa Police Station 8 kay may ara pagid Bombojay nga ginahulatan lang nila ang warrant of arrest para serbihan sa ay ini nga ang isa pagid kasuspetsado bangod nga ginmolestahan niya ang iya sini nga bata nga 2 ka tuig Bombojay. So Bombojay ato na lang ini pag dungangan pagid ini nga mga detalye Bombojay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombojay mo ng report gikan sa patrolin ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas kasi sa all number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla may defensor sa mga balita nga natipon sang patrol impunto alas 6 na sang gabi. So dugay-dugay magasulod ng aton nga Bombo Network News mga kabombo pang magabuya kita na isang pila ka importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide. Ang Ikalawang araw na ho sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Paano kala na magtatatag sa Bulacan Airport City Special Economic Zone kauna-unahang ginamitan ng veto power ni Pangulong Marcos? Si dating First Lady Imelda Marcos binigyan ng merienda sana sa Malacanang para sa 93rd birthday nito. Sa ating international news, bagong sintomas ng monkeypox virus at dun ho ito na itala sa UK pinag-aaralan. Maraming mananakay naman tuwang-tuwa na extended ang libreng sakay ng bus sa kahabaan ng EDSA hanggang sa buwan ng Disyembre. At sa ating balita sa panahon, yung bagyong Doming mga kabombo, nakalabas na ng Philippine territory ayon yan sa ulat ng Pag-asa.
Ang National Bureau of Investigation naman inaasahang makakahukay pa ng ilang bangkay sa nadiskubring mass grave sa Libon, Albay. 6 na kalansay na kilala na. Sa dagdag pa nating balita sa ibayong dagat, Israel muling nagsagawa ng airstrike sa Syria na ikinasugat naman ng 2 sibilyan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Kauna-unahan sa panunungkulan ng Marcos administration, gumamit na ng veto power si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay sa panukalang nagtatatag ng Bulacan Airport City Special Economic Zone. Nakita nito ang fiscal risk at ang kakulangan ng pagkakaugnay nito sa mga batas ng ating bansa. Sa kanyang naging mensahe, sinabi ni Marcos na hindi siya lalagda sa isang panukala na nagdudulot ng substantial fiscal risk para sa Pilipinas. Dinagdag niya na ang House Bill number 757 ay lumalabag sa otoridad ng naturang ahensya ng gobyerno. Sinabi ni Marcos na ang iminungkahing batas ay walang mga probisyon sa pag-audit para sa Commission on Audit at hindi pinaliwanag kung paano ito kukuha ng mga lupain para sa mga benepisaryo ng reformang agraryo at ganun din yung pagbibigay ng blanket powers sa Economic Zone Authority sa Technical Airports Operation at Environmental Protection ay hindi rin mahanap doon at lumalabag sa konstitusyon. Ang Ecozone ay itatayo sana sa loob ng Bulacan Airport Complex. Ang prangkisa para sa operasyon nito ay ibinigay sa San Miguel Corporation. Ang bagong 740 billion pesos na international airport ay magkakaroon ng kapasidad na 100 milyong pasahero bawat taon. Nauna nang sinabi ng San Miguel na ang proyektong ito ay maaring makabuo ng mahigit 1 milyong direct at indirect jobs. Sa dagdag pang balita, binigyan ng merienda sana sa Malacanang si dating unang ginang Imelda Marcos na siya ring ina ni President Bongbong Marcos Jr. Ang naturang merienda sana ay bilang pagpupugay sa ika-73 taong kaarawan ng dating First Lady. Malayo ito sa mga nakaraang birthday party ni Mrs. Marcos kung saan ay nagmimistulang fiesta ang kailang lugar sa Ilocos Norte at iba pang lugar na pinagdarausan ng okasyon. Pero naging pribadong aktibidad para lang sa pamilya Marcos at malalapit sa kanila. Bumuhos din naman ang iba pang pagbati kasama ng kontrobersyal na tarpaulin sa may EDSA kung saan kinuha umano ang larawan sa palabas na Kingmaker. Kaya naman umalma si Lauren Greenfield, ang filmmaker ng Kingmaker, dahil sa wala umanong pahintulot nila sa paggamit ng larawan para sa nasabing LED board. Oras natin sa buong kapuluan, ganap na hong 3 minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Iniimok ng isang transport group ang mga opisyal ng ating bansa na seryosong i-monitor ang pagbibigay ng tulong para sa kanilang hanay. Sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines kay Manibela Chairman Marbil Balbuena, sinabi nitong sa ilang pagkakataon may inilalabas ng mga listahan ng recipient para sa mga ayuda at iba pang tulong. Ngunit sa katotohanan ay wala namang nakakarating sa ibang mga driver. Para kay Balbuena, dapat na tinitiyak ng pamahalaan na talagang nakakarating sa tamang mga benepisaryo ang anumang tulong para hindi maaksaya ang inilalang pondo na nanggagaling pa man din sa kaban ng bayan. Sa kasalukuyan, malaking bilang paraw ng mga nasa transport sector ang nakabang sa ipinangakong tulong mula nang mangyari ang COVID-19 pandemic. At kaugnay niya, narito ang bahagi ng naging panayam ng Bombo Radio kay Manibela Chairman Mar Balbuena. Sir Elmar, kahit pa po, nakadagdag kami ng 160 pesos, 150 to 160 pesos per day para po doon sa 10 ikot kung kakayanin po na makakasampu kami. Kasi matatandaan po natin na galing na po sa 10 piso, nadagdagan lamang po talaga ito ng piso. Kung makikita natin yung presyo po ng diesel, malayong-malayo pa po doon sa in-increase na pamasahe po sa ating mga pampublikong sasakyan.
Alright. Ang sinasabi kasi ngayon na marami nung huli kayong makapanayam namin, ang sinasabi marami nang tumigil na mga kasama nyo na mga drivers, mga operators. Ang gobyerno susulong din naman nila na meron silang ayuda. Sila ba'y maasahan na babalik sila? Dadami pa yung ating mga jeepney drivers. Dahil sa nagbabalik na tayo sa new normal, ika nga, marami nang mananakay. So, ang nakalipas na mga buwan, linggo, kulang yung ating mga transport sector na pumapasada. Kumusta po, Sir Mar? Sir Elmar, marami po talagang hindi pa rin nakakabalik kasi depende po doon sa ruta, depende doon sa lugar, at depende po doon sa mga gasolinahan po kung magkano po yung itinaas. Kasi may mga lugar po talaga na sobrang taas po ang diesel, hindi po talaga kinakaya. Kasi lalo po ngayon na may mga lugar po tayo na kokonti pa ang pasahero. Talaga pong tumigil po yung ating mga kasamahan. Bahagi po yan ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Manibela Chairman Mar Balbuena at kaugnay pa rin ho ito ng sitwasyon o kalagayan ng ating mga nasa transport sector na nakabang pa rin sa tulong ng pamahalaan. Samantala, nadagdagan pa ang bilang ng mga dating mamamahayag at mambabatas na kabilang sa mga appointee ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito matapos na lumabas ang appointment ni dating ACT-CIS Party List Representative Ninia Tadoran bilang Undersecretary ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ipinakilala si Taduran sa isang event bilang DSWD Undersecretary kung saan sa ilalim siya ng pamumuno ni Secretary Erwin Tulfo na isa ring dating kagawad ng media. Napili si Taduran dahil umano sa mga karanasan nito sa pagbibigay ng tulong sa ilang taong pagiging kinatawan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Naghatid yan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa atin pang mga dagdag na balita mga kabombo, nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na linisin umano ang Department of Social Welfare and Development at ang listahan ng mga benepisaryo para sa target na Social Assistance Program ng DSWD kung saan ang mga hindi kwalipikadong tumanggap ng cash grants mula sa gobyerno ay tatanggalin na dito. Sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na ilang benepisaryo ang nagtapos na sa Conditional Cash Transfer Program o CCT na kilala sa tawag na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Partikular na ho, yung mga anak na nakapagtapos na ang kanilang pag-aaral ngunit tumatanggi pa rin isuko ang kanilang account at patuloy na tumatanggap ng cash grants. Binigyang diin ni Tulfo na daan-daan libong Pilipino sa buong bansa na naghihintay na mapabilang sa 4Ps ang hindi raw nakikinabang dahil nga doon sa mga existing pa na mga personalidad na hindi naman dapat na nakasama pa sa cash transfer program. Tinukoy ng DSWD ang mga benepisaryo ng 4Ps at iba pang social assistance programs sa pamamagitan huya ng National Household Targeting System para sa poverty reduction o yung listahan upang maisakatuparan ng utos ni Pangulong Marcos. At sinabi nga ni Secretary Tulfo na sa susunod na ilang linggo ay maglalabas siya ng amnesty call para ito sa mga hindi kwalipikadong benepisaryo ng 4Ps para maisuko yung kanilang account sa DSWD sa loob ng 30 hanggang 60 araw o maharap daw ang mga ito sa karampatang kaso. Maliban dito, binalak din ng DSWD chief na magpatupad ng reward system kung saan ay mabibigyan ng reward ang isang informer kung may tuturo niya kung sino sa kanilang mga komunidad ang dapat na tanggalin doon sa listahan ng 4Ps. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, antabay ho tayo. Mamaya may makakausap po tayo hinggil doon sa sinasabing revival ng death penalty dahil bagong administrasyon bago rin ho yung mga lumalabas na mga proposal para ho dito sa ilang mga pagbabago sa ating existing laws.
Abangan din mamaya sa atin hong ulat panahon. Asa na kaya itong bagyong Doming? At kumustahin din ho natin yung update dun sa bagyong Kaloy sapagkat ang dalawang bagyo na yan ay nakakapekto pa rin dito sa umiiral na hanging habagat kahit parehong nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Bombo International News. Gumagawa ng pag-aaral ang mga researchers kaugnay ito sa naranasang pang-monkeypox patient sa United Kingdom na nagpapakita ng mga sintomas na naiiba sa mga nakaraang outbreak. Hanggang sa ilang buwan ang nakalipas, ang monkeypox ay higit pa na nakakulong pa rin sa West at Central Africa, kung saan ang mga bagong outbreak ay kadalasang sanhi ng mga tao na nahahawaan ng virus ng mga hayop tulad ng mga rodent. Ngunit mula ng buwan ng Mayo, higit sa 3,400 mga kaso ang naitala na sa buong mundo. Ang karamihan sa mga ito ay nagmula sa Western Europe, lalo na sa mga men who have sex with men at walang alam na mga link sa sub-Saharan African cases. Na-detect ng Britain ang ilan sa mga pinakaunang bagong global cases at ang unang pag-aaral sa mga pasyente doon ay naipublish ito sa The Lancet Infectious Disease Journal. Sinuri ng mga mananaliksik ang 54 na pasyente ng monkeypox sa London, lahat ng lalaki na nakipagtarik sa mga lalaki na kumakatawan sa 60% ng mga kaso sa United Kingdom noong buwan ng Mayo. Ang lahat ng mga pasyente ay may mga sugat sa balat kung saan 94% ay nasa genital at anal area. Pinaniniwalaan na ang virus ay nailipat sa panahon ng skin-to-skin contact tulad ng sa pakikipagtalik. Dahil dito gumagawa ngayon ng karagdagang pag-aaral ang World Health Organization o WHO kaugnay sa bagong sintomas ng monkeypox. Naghatid na ho yan sa atin sa oras na 11 minuto na. Makalipas ang alas 6 ng gabi, tuloy-tuloy pa rin ho tayo dito sa ating Bombo Network News. At sa pagkakataong ito, bigyang daan muna natin mga kabombo ang isang mahalagang panayam sapagkat kagaya ng nababanggit natin kanina ay bagong administrasyon. So may mga bagong proposal katulad ho ng charter change at meron din hong nagmumungkahi na i-revive o ibalik yung death penalty. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi sa iyo, Jane at Dennis. Good evening. Unang-una, gusto ko hong maitanong kung ano ang mga hakbang ng inyong grupo dahil doon sa may mga initial na mga panukala dyan ho sa lower house na tungkol sa death penalty. I don't know kung ito ho ay nandun na sa section ng index dyan ho sa Kamara, pero may mga kongresista na nagnanaisong buhayin yung panukala dito ho sa death penalty. Kayo ho, ano ang inyong tingin ho dito bilang kayo ay nagsusulong ng mga hakbang laban sa krimen at korupsyon na rin, Ginoong Boy? Tama po yun. Kami ngayon umaasa dahil sa bagong administrasyon ngayon at na somehow bigyan ng atensyon at yakapin itong aming sinisigaw ever since yung reimposition ng death penalty, kung saan nga during the election period noong 2016 si Presidente Duterte made two big promises that led us to adopt, embrace yung yung political campaign niya, that is the eradication of illegal drugs in 6 months and also yung reimposition ng death penalty within 6 months. So that gave him a very big political capital during that time. But unfortunately, hindi natupad yung pagbabalik ng hatol na kamatayan simply because it needs legislation. So ngayon po, umaasa kami sa bagong mga elected lawmakers sa lower house and sa Senate na sana mabigyan naman ng pagkakataon. Ngayon, ito naman kay newly elect President BBM,
alam naman natin, hindi ko lang alam talaga kung ano ang stand niya dito, no, sa reimposition ng death penalty, simply because he was not given, we were not given much opportunity to ask that big question. Ano ba ang stand niya sa death penalty? But hoping against hope that he will also embrace what his father did nung nakaupo siya, na nakita natin, no, na really send a very strong message. What his father did was impose the death penalty. He gave a very good example. Yung one by the name of Lim Seng, drug dealer ito. He was shot in Fort Bonifacio, witnessed by media on national TV, and that was the end of those large full-scale illegal distribution ng droga. So ano ba ang ibig sabihin dito? It really sent a very a climate of fear, no? Natakot ang mga talaga doon, mga drug dealers, then tumigil yon. So it is one tool to address itong peace and order, eradication of all major crimes. Hindi lang po sa illegal drug distribution, yung mga heinous crime, ang grupo po namin, yung victims na kapwa ko, biktima, talagang kami ang recipient ng mga arumal-dumal na krimen. So kami naman dito as victims, the only time we can move forward is if we get that retribution. We victims truly deserve. Kung ano nagawa mo, pagbayaran mo, kung pinatay mo ang biktima mo, you deserve to die. Kami naman, ang stand namin naman, ang death penalty is only for the criminals. Pag criminal ka, death penalty is for you. Pero kung law-abiding citizen ka, death penalty is not for you. Yun ang mga arguments namin dito. So, second, kami sa VACC, we believe ang buhay po ay sagrado. But you lose that sanctity of life once na nare-rape ka ng bata, nang mamassacre ka, nagtutulak ka ng illegal drugs, distribution, manufacturing ng illegal drugs, and also yung plunder. Ang kami nga, mas kung tutuusin, ang mother of all crimes is plunder. Yung pag-atake sa kaban ng bayan, if you attack the national treasury, you are the rich and the poor of course. Lahat po tayo dito may tama. Once inaatake mo yung kaban ng bayan, running by the millions or billions, so yun ang inilalaban namin. Death penalty for the plunderers. Yun ang mga namin. So, and also yung arguments namin rin dito, yung biktima has no right at all, no? But then yung mga accused nagdadaan sa lahat ng ng karapatan, the right to get a lawyer, the right to be represented, the right to file a motion for reconsideration just in case matalo sila sa prosecutors, sa lower courts. And gusto ko lang i-remind po sa nakakarami, pag convicted ka ng reclusion perpetua or death penalty sa Supreme Court, automatic review pa yan, rini-review pa rin ng Supreme Court. Makikita nyo dito, lahat ng karapatan nasa akusado to get a lawyer and starting. But ang sasabihin ko, one thing is certain, yung anak ko, yung mga ibang biktima is 6 feet below the ground. Wala na pong karapatan. So, kami, death penalty is a deterrent for us. Basic human instinct will tell you, pag may siguraduhan ng kamatayan, papatayin ka, magdadalawang isip ka o 10 beses ka mag-iisip, i-raping ko ba itong babaeng to? Magnanakaw ba ako ng milyon-milyon? Ang katumbas po nito, kamatayan. So, human instinct, basic instinct of a person, of a human being will tell you na hindi ka gagawa ng isang major crime kasi ang katapat mo yung kalawit ni kamatayan, Dennis. Okay. Ginoong Boy, yung issue dun sa sinasabi ni Senate President Vicente Tito Soto III, nakausap namin sa ilang pagkakataon, sinabi niya na medyo mahirap o
talagang dadaan sa butas ng karayom kapag isinama mo yung issue ng korupsyon, plunder at iba pang related na o iba pang malalaking krimen. Sabi niya, gusto niya unahin yung death penalty para dun sa mga involved sa illegal na droga muna. And then susunod, amiyendahan at isusunod yung iba pang mga usapin, iba pang mga kaso na malalaki din. Ano ho sa tingin po ninyo ang ganitong diskarte naman o approach kung sakasakali para mabilis daw na maipasa ang kahintulad na sensitibong panukala? I fully agree with the Senator Soto na ma-reimpose muna into a law. Then ang alam ko, iniisip niya yung inclusions, no? After the law is amended, revised, and reimposed, then that's the time after so months or years na we can include yung plunder. Pero kami po, madiin kami talaga sa plunder. Kasi because plunder is, we consider, it is the mother of all crimes. It is a major crime. Attacking the treasury of our land, pahihirapan tayo lahat niyan. So I agree with that approach. But please, sa mga bagong upo ngayon, yung mga dati, let's give it another chance. We are calling BBM, President Marcos. I know your approach here will be holistic. No, you will involve a lot of multi-sectorals. But then, tulad ng ginawa ng tatay mo, father mo, no, nung time na yon, yung sinasite kong yon, talagang yung ako, I am 65 years old now, naramdaman ko na talagang matatakot ka talaga nung time na yon because there is certainty of punishment. Yung certainty of punishment and certainty of execution na kung ano ginawa mo, pagbabayaran mo. So, it brought us fear nung time na yon, yung climate of fear. At tapos yung time na yon, yung mga rapists, no, in the case of Maggie de la Riva, convicted yon, mga coming from affluent families, nabigyan sila ng enough rights, time sa court. After noon, bumababa ang crime, especially yung rape nga, no, yung crime against person. At binitay po yun, I understand. Yun, nung that was May 17, nakalimutan ko pa. Student ako noon sa UST that time. By the way, I come from UST. No? We nag-theology po ako. Theology 1 is salvation, Theo 2 is sacraments. So, we believe in God. We believe in one God. But life is sacred. Nasa ano po yan, it is a sacrament, no? But then you lose that right to life pag may ginawa kang major crime. The sanctity of life we respect, we go through processes, but then again, pag gumawa ka ng pagnanakaw, atakihin mo yung kaban ng bayan, illegal distribution, manufacturing of drugs, then you lose that right to life. Again, the penalty is for the law-abiding citizen. Death penalty is for the criminals and not for the law-abiding citizen. Okay. Ito naman ho, dahil tapos na yung termino ni Pangulong Rodrigo Duterte, may mga nagsasabi na may mga kaso na naman ang panibago na dito ho, yung related sa illegal na droga. Sa inyo pong monitoring, nagkaroon ba ng pagtaas sa mga drug-related cases after nung Duterte administration o pareho pa rin sa observasyon po ninyo? Okay. Opo. Marami akong ugnayan sa mga law enforcement, no? sa NBI, sa PNP. It is too early to say, no, yung transition. But itong transition nga, no, from yung kamay na bakal sa implementation ng war on drugs, how they address yung illegal drugs, no? Dininay nila yung market, importation. It's effective, no? Pero hindi pa namin too short a time to say. Pero yun ang worry namin, no? Baka mamaya mag-relax tong new presidency. Yun doon kami natatakot. Siyempre,
For sure, I'm warning you, babawi at babawi ito, itong mga illegal drug dealers, manufacturers, and distributors. So business was so bad nung time ni PRRD for any business to survive. Ngayon, they will, kaya ito dapat talagang may political will. Political will to implement talaga yung crime solution and initiatives para talagang magkaroon ng drug reduction dito and distribution sa ating bansa. Okay. Mang Boy, Dennis. May katanungan din ang aking katandem dito si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Okay, sa panig ko naman po, Sir Boy, nais ko lang malaman, sa inyo sa VACC, ano po ang nais ninyong tutukan ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa kanyang first 100 days? Of course kami, we go for number one, yung peace and order sa ating bansa, all major crimes, no, yung sinasabi ko, that includes terrorism, robbery, all major crimes. Pangalawa po, yung corruption. When we go to corruption, dapat maybe he can create an oversight committee to look into yung lahat department heads niya. Bantayan niya, yung corruption should be addressed talaga to the max. Yung recruitment process ngayon, alam ko halos kompleto na yung cabinet members, but then yung mga below doon, parang tila 6,000 plus pa yung inaano dyan. Yung sa selective process, dapat talagang mahigpit ang may screen, ma-summarize, ma-validate lahat ng nag-a-apply for this. So ang inaasahan po namin yung good governance, less corrupt governance, at yung peace and order should be there kasi po yung peace of mind is so important for all of us na paglabas natin sa bahay. Kaya alam natin, yung mga mahal natin sa buhay po, makakarating ng buong buo. At yun ang mga inaasahan namin. Saka yung food, yung maging self-reliant tayo sa supply ng pagkain, basic commodities, saka yung mga employment. Mapalakas din. Saka of course, maituloy yung build. Yung mga infrastructures, at yung health matutukan kasi yan ang mga importante ngayon. At mabigyan tayo ng ng tamang attention when it comes to health. Okay. Sige, kami makikibalita na lang kung siguro may mga pagkakataon na kayo'y magkakadaw pong palad ni Presidente. At sige, good luck ko sa mga tinataguyod ng VACC dito sa paglaban sa krimen at korupsyon. Maraming salamat, Ginoong Boy Evangelista. Maraming salamat, Bobo Jade. Maraming salamat, Bombo. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Ginoong Arsenio Boy Evangelista, ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption, hinggil pa rin sa issue ng posibleng revival ng death penalty. Sa dagdag pang balita, nagbabala ang mga eksperto na hindi pa rin ginagamit ng mundo ang isa sa pinakamabisang sandata nito laban sa COVID-19. Ito ay ang maayos na pag-ventilate ng mga pampublikong espasyo, yung public places kahit mahigit 2 taon na ang pandemic. Sinabi ni Antoinette Foucault, Director ng Institute of Global Health at yan ay sa University of Geneva, na kailangan ang bagong pace at ito ang pag-improve sa quality sa indoor air. Anya, sa pag-asang masugpo ang takbo ng pandemya at mabawasan ang dami ng namamatay, kinakailangan na bawasan din ang antas ng kontaminasyon na hindi kayang gawin ng pagbabakuna lamang ng mag-isa. Ang COVID-19 ay pangunahing naipapasa sa pamamagitan ng hangin. Dinadala ito sa malaking droplet o fine aerosol kapag hinihinga ng isang tao na may impeksyon. At higit pa kapag nagsasalita, kumakanta o kaya naman ay sumisigaw pa sa isang saradong silid, o kaya naman ay hindi maganda ang ventilasyon. Ang mga aerosol na ito ay maaaring manatili sa hangin ng ilang panahon, gumagalaw sa paligid ng espasyo at lubuso na nagpapataas ng tsansa o panganib ng impeksyon.
Sa dagdag pang balita sa oras na ito, maraming mananakay tuwang-tuwa na extended ang libreng sakay ng bus sa kahabaan ng EDSA hanggang sa buwan ng Disyembre. May pag-uulat si Bombo Elmar Acol. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, kumusta ang signal natin ngayon sa mga oras na to, Bombo Dennis? Malinaw naman, Bombo Elmar. Alright, eksaktong lugar natin ngayon sa may EDSA sa lungsod ng Pasay. Ito yung dulo ng tinaguriang bus carousel, sapagkat mula rito sa Pasay, ang bus carousel na libre ay hanggang doon sa Caloocan City. So more or less, mga 24.7 kilometers yan, yung ating estimate sa distansya. Dito sa lugar na ito, mga kabombo, abay tuwang-tuwa yung ating mga kababayan dito dahil sa desisyon ng Marcos administration na ipagpatuloy pa rin itong programa ng dating Pangulong Duterte na libreng sakay para naman sa bus, doon sa ating mga mananakay sa ating mga kababayan. Napansin dito yung ilan nating mga nakapanayam dito na mga dispatcher at ibang mga tao dito. Dumoble ngayon ang mga pasahero sang Katerba, sang Katutak. Dahil sa ang MRT ay tigil muna ang libreng sakay matapos naman na magdesisyon din ang Marcos administration. Libre na lamang yung MRT para naman sa mga estudyante, magsisimula na yan sa buwan naman ng Agosto. So ngayon, kaya ang mga pasahero dito ay nadoble. Ilan sa masaya rito ay itong si Ginoong Ismail, isa po sa construction worker na talagang tuwang-tuwa dahil sa kaya pala ng gobyerno na manglibre hanggang Disyembre. Narito si Mang Ismail. Bombo Elmar. Okay. Liban doon sa ibang nating mga nakapanayam, merong masaya, meron ding malungkot. Yung ilang negosyo dito, katulad na lamang ng gas station dito, ay nagre-reklamo dahil sa wala daw sistema itong napakahabang pila dito. Kadalasan daw may pinakaraming pila dito ay tuwing Sabado, katulad nito ng weekend, o kaya naman Lunes na siyang pasukan. Narito naman ang reklamo ni Miss Lori Lee. Kasi Lori Lee, supervisor ako Queen Fuel dito sa gas station sa katabi. Pila nila umaabot hanggang sa station, so naaabala yung operation namin. Ayun ang sana kayo. Yung nakaraan na kinausap ko na yung Coast Guard na namamahala dyan, wala pa rin nangyari. Ngayon, ganun pa rin po yung nangyari. Pumipila pa rin sila, umaabot yung pila hanggang doon. Hindi kasi tuloy-tuloy yung pagdating ng bus So nakakaabala sila sa ibang mga nagnenegosyo. So isa yan sa manager ng isang gas station dito. Yung iba nating mga kababayan natin, nakapanayam din natin, ang sabi nila dito, Bombo Dennis, sa Bombo Jane, umaabot sa 55 pesos hanggang 70 pesos yung kanilang natitipid sada sa isang biyahe. Kung balikan ka niyan, syempre, times 2 na yan. Sa isang linggo, talagang malaking bagay na para sa kanila, lalo na sa panahon ngayon na mataas ang presyo ng mga crudo, fuel, at epektado pa rito yung ating mga presyo ng mga pangunahing bilihin na Bombo Dennis. Okay, ang concern natin dito, Bombo Elmar, syempre, habang tumatagal yung project na yan, sana mag-improve din yung kanilang sistema. Kagaya nung sinasabi nung nakapanayam mo kanina, meron palang epekto rin sa iba. So, sana maaksyonan ng DOTR kung sino man ang in charge dyan. So, may mga oras ba, mga specific time sa ganitong panahon, ganitong oras, meron pa bang biyahe ang ganyang bus carousel, Bombo Elmar? Actually, Bombo Dennis, hanggang alas 11 yan, hanggang mamayang gabi. Alam mo, nakapanayam natin yung ilan sa mga driver dito, yung mga operators, mga dispatcher, itong binabanggit nila, Bombo Dennis. Ang ikinalulungkot naman nila, marami sa kanila ang hindi pa raw nababayaran ng gobyerno. Dahil sa ito binabayaran ng gobyerno para maging libre sila sumakay. So, yun lamang. Sana ay matuloy daw yan ng Marcos administration. Pero ang sinasabi naman nila ay wala silang magagawa. Pumutos siya ng Department of Transportation, LTFRB, ay tuloy ang kanilang libreng sakay para lamang sa alang-alang sa ating mga kababayan sa panahong ito, Bombo Dennis. Okay. Maliban dito, Bombo Elmar, yung mga kababayan natin, ano yung mga option ngayon? May nakikita ka na ba dyan? Mga city buses na aktibo na rin na bumabiyahe kalinsabay yung bus carousel na yan, Bombo Elmar? That's right, Bombo Dennis. Actually, itong lugar na ito, daanan to ng EDSA, ito ay southbound,
mula dyan sa Roas Boulevard going to Cavite. So daanan nito ng mga bus galing sa Batangas area, yung Cavite area. Dito rin dumadaan actually Bombo Dennis. Pero ngayon, talagang sinasabantala ng ating mga kababayan itong libre. Talagang para sa kanila, malaking bagay nga naman Bombo Dennis, dahil yung pagtitipid nila sa kanilang pamilya, yung kanilang kinikita sa araw-araw. Marami dito sa Bombo Dennis na sumasakay, mga construction worker. Dahil nanggaling sila doon sa tinatawag na MOA area sa Pasay, mga malalaking kumpanya, iba pang mga 24 hours na mga company. So talagang itong sentro na ito ay talagang sangkatutak ng mga pasahero ang sumasakay dito patungo doon sa may EDSA hanggang doon sa may bahagi ng Caloocan, Valenzuela, itong sentro ng kanilang pagsakay nitong bus terminal dito sa lugar nito, Bombo Dennis. Okay, si Bombo Jane may tanong din. Okay. Bombo Ilmar, since libre ang sakay ng bus, so expected siksikan ang mga pasahero dyan, Bombo Ilmar. That's right, Bombo Dennis. So, tama ka sa punto mo na siksikan. Actually, yung dispatcher na naking nagpanayam dito, sabi nila, sa panahong ito, mag-ingat sa mga nagsasamantala. Dahil meron daw dito na ilan nilang natsimpuhan, yung mga snatcher, mga pickpocketers. Abay, sobrang siksikan na Bombo Jane, ay meron pa rin mga ilan sa ating mga kababayan ang nagsasamantala doon pa rin sa loob ng mga bus na ito na sana'y libre na sana para sa ating mga kababayan. Bombo. So, meron talaga sila mga paalala dito sa panahong ito na maraming ang preferred itong libreng bus ay dapat mag-ingat din naman sila para na rin sa kanilang kapakanan Bombo Jane. Sa mga oras na ito, Bombo Ilmar, parang mahaba ang pila ng mga gustong sumakay ng libreng sakay. That's right, Bombo Jane, Marami dito talaga, napakadayo yan, hanggang doon pa yan, Bombo Jane. Kaya nga sabi ko kayo na yung ilang nakapanayam natin, ilang kumpanya rito, ay nagrereklamo, dahil sa natatabunan yung lugar nila, yung gas station na yun, hindi na makita. At meron pang mga establishmento. Meron naman dito mga kumpanya, yung mga department store, iba pa, natutuwa naman. Dahil sa buhos yung kanilang mga customers at marami rin silang mga benta. Sa puntong ito na napakarami na nag-preferred ngayon dahil sa harap ko kasi nandyan yung MRT. Ang MRT ay hindi na libre. Hindi katulad nung nakalipas na nagtapos ngayon nung June 30 nang nakalipas naman na Duterte administration na Bombo Jane. Sige, maraming salamat Bombo Elmar at mag-ingat kayo dyan. Mula rito sa may bahagi ng lungsod ng Pasay, ito si Bong Milmar ako nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bumbo! Inirerespeto mano ng Bureau of Corrections o BUCOR ang naging hakbang ng National Bureau of Investigation ukol naman sa paghahain ng kasong murder laban sa ilang tauhan ng National Capital Region Police Office dahil sa pagkamatay ng ilang high-profile inmates. Matatanda ang kinasuhan ng 22 tauhan ng NCRPO dahil sa ilang kwestiyon sa pagkasawi ng naturang mga bilanggo. Mula noong Mayo hanggang Hulyo ng taong 2020, nasa 8 high-profile inmates ang binawian ng buhay sa Bilibid, kabilang dito ang convicted drug lord na si Amin Imam Buratong, JB Sebastian at ilan pang Chinese drug lords. Ayon kay NBI Director Eric Distor, kanilang isusunod na irepresenta ang mga ebidensya at ipaubaya naman sa prosecutors ang pag-usig sa mga nasasakdal. Bagamat inihayag ng Bureau of Corrections na namatay ang nasabing mga bilanggo dahil sa COVID-19, subalit na diskubre daw ng NBI Death Investigation Team na mayroong criminal intent sa pagkamatay ng mga high-profile inmates. Git ni NBI spokesperson and Deputy Director Ferdinand Lavin na base nga sa agents ng Death Investigation Division, mayroon na niyang sistema o pamamaraan para palabasin na namatay ang mga bilanggo sa COVID-19 para pagtakpan ng totoong dahilan ng kanilang pagkamatay. At sinabi pa ng naturang tanggapan itong Bureau of Corrections, meron naman daw silang nakalap na mga testimonya mula sa ilang testigo at inconsistent ang lumalabas dito sa pahayag naman ho ng NBI. Kaya ho, tinitimbang sa ngayon kung ano ba talaga ang nangyari sa naturang sitwasyon at willing naman ang Bureau of Corrections na makipagtulungan sa mga investigasyon pa alinsunod doon sa pagtalima sa COVID health protocols ng masawi ang naturang mga bilanggo.
Samantala hanggang sa Marso taong 2023 na lang ang mga may hawak ng prangkisa upang pagsamasamahin o sumali sa mga kasalukuyang transport, cooperative o korporasyon upang magpatuloy sa pagnenegosyo. Inihayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang desisyon nitong palawigin ng hindi bababa sa 8 buwan o hanggang sa March 2023 ang pagsasama-sama ng mga franchise holder sa mga umiiral ng kooperatiba o korporasyon bilang pagsunod sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng pambansang pamahalaan. Sinabi ni Eduardo Montialto Jr., Direktor ng Tanggapan ng LTFRB sa Central Visayas, ng pagpapalawig ay napagpasyahan kasunod ng ilang hindi nasang mga senaryo at pagkagambala na dinanas ng bansa sa nakalipas na 2 taon bilang resulta ito ng pandemya ng COVID-19 at Super Typhoon Odette. Sa pagpapalawig, sinabi ni Montialto, walang pangtiyak na petsa sa pagpapatupad ng kabuuang phase-out ng traditional public utility jeepneys. Una nang binalak ng gobyerno na ipatupad ang kabuuang phase-out ng mga TPUJ sa bansa sa Abril 2022 pagkatapos ng ilang pagpapaliban ng full-blown transportation modernization program nito. Ngunit ang kabuuang phase-out ay malamang na muling ipagpaliban sa isang hindi pa natukoy na petsa kasama ang kamakailang pag-unlad na ito. Ayon pa sa opisyal na website ng LTFRB, ang PUVMP ay isang komprehensibong reforma ito sa sistema na ganap na magbabago sa industriya ng pampublikong transportasyon. Kabilang dito ang reforma sa regulasyon at mga bagong alituntunin ng prangkisa para sa mga serbisyo sa pampublikong transportasyon na nakabatay sa kalsada. Ina mo naman ang health reform advocate na ng naturang grupo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na itaas daw ang COVID-19 booster rate ng ating bansa sa hindi bababa sa 70 million sa loob huya ng unang 100 araw ng kanyang administrasyon. Ayon kay health reform advocate and former special advisor of the National Task Force Against COVID-19 na si Dr. Anthony Tony Liachon, ito ay magbibigay daan sa unti-unting muling pagbubukas ng ekonomiya ng Pilipinas. Anya, ito ay napatunayan na sa mga bansang kinabibilangan ng Singapore, South Korea, Taiwan, Malaysia, Thailand. Idinagdag pa nito na kapag mataas ang booster rate ng bansa, ito ay kahalintulad din ng pagbubukas ng ekonomiya at ito din ay isang senyales na yung face mask ay magiging optional na lamang upang maisakatuparan ang planong ito. Muling iginiit ni Liachon na dapat nang magtalaga si Pangulong Marcos ng isang kalihim ng kalusugan. Sa kasalukuyan, hindi pa nag-aanunsyo ang Marcos administration ng magiging kalihim at kahit officer in charge na hahalili dito kay Secretary Francisco Duque III. Hinimok naman ng mga eksperto ang Pangulo na atasan ng lahat ng miyembro ng gabinete, gayon din ang buong lipunan na taasan pa ang booster rate ng bansa, makipagtulungan dito sa naturang proyekto at hindi bababa sa 70% dapat. Sa data nga ng DOH, nasa 15 million mahigit ang mga Pilipino na nabakunahan ng naturang booster shot at kinakailangan mapataas pa ito batay sa kanilang record as of July 1. Sa iba pang balita, pag-amyenda sa 1987 Constitution, mataas ang posibilidad na mangyari ito sa ilalim ng Marcos administration. May nakuhang impormasyon si Bombo Everly Rico. Mataas ang posibilidad na maipasa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang muling isinusulong na pag-amyenda sa 1987 Constitution o Charter Change ayon sa isang political scientist. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Professor Clev Argelies, isang political scientist, ipinunto nito na mataas ang tsansa na maituloy ang pag-amyenda sa 1987 Constitution sa ilalim ng bagong administrasyon. Isa lamang sa mga dahilan na ito ay dahil sa tinatamasa ng bagong Pangulo ngayon na mainit na suporta mula sa milyong-milyong mga Pilipino na nagluklok sa kanya sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno.
Sa nakalipas kasi anya na administrasyon mula nang mapagtibay ang 1987 Constitution sa ilalim ng pamamahala ni dating Pangulong Cory Aquino, maraming sumubok na isulong ang pag-amyenda sa saligang batas, subalit hindi nagtagumpay na maisakatuparan dahil sa malamig na pagtanggap ng publiko at maging ng oposisyon. Katulad na lamang noong rehime ng ika-12 Pangulo ng bansa na si dating President Fidel Ramos at ang 14th Philippine President na si Gloria Macapagal Arroyo. Kung kaya't hindi na rin nagulat pa si Professor Argelies na muling isusulong ang pag-amyenda sa saligang batas sa ilalim ng Marcos administration. Hindi ako surprised, hindi ako nagugulat na merong inihahain sa Kamara ngayon pa lang, no, na amyendahan ang ating saligang batas. Kasi kung ako din naman, kung ako ay isang Pangulo na nanalo ng ganitong makasaysayang number ng boto, no, is first majority elected president sa panahon ng 1987 Constitution, I think with this historical political mandate na ine-enjoy ng ating Pangulo, naiisip niya na may kakayahan siyang baguhin ang saligang batas na merong suporta ng publiko. Ikalawa, maraming pagtatangka sa mga nakaraan na baguhin or amyendahan yung ating saligang batas at hindi ito natutuloy, hindi ito nagtatagumpay. May mga pagtatangka na gawin din ito. Pero dahil walang mainit na suporta mula sa publiko at meron ding oposisyon mula sa halimbawa mga iba't ibang sektor ng lipunan gaya ng simbahan, no, ay hindi nila maisagawa. Kaya kung sa prospects lang yung pag-uusapan, tingin ko mataas yung tsansa na maituloy ito at pangyari ito dahil kontrolado naman ng Malacanang yung parehas na upper at lower houses ng ating kongreso, no? So nakaupo siya yung kanilang mga aliado, may mainit na suporta silang tinatanggap sa publiko at napakahina sa panahon ngayon ng ating oposisyon. Kaya mukhang walang masyadong malaking sagabal o balakid kung kanilang papalitan man yung konstitusyon. Mas mainam din ayon kay Professor Argelies na ngayon pa lamang ay isulong na ang charter change habang mataas pang tiwala ng mamamayang Pilipino sa bagong administrasyon. Tingin ko kung gustong gawin ito ni Pangulong Bongbong Marcos at ang kanyang mga kasama sa Kamara, kailangan nilang gawin ng maaga. Kasi sa panahong ito, mataas pa yung tiwala at pananalig ng publiko ng mga mamamayang Pilipino doon sa kanilang administrasyon, doon sa kanilang pamumuno. Nauna na ring hinikayat ni Pangulong Rodrigo Duterte ang susunod na pinuno ng bansa na gumawa ng inisyatibo na amyendahan ang 1987 Constitution sa sandaling maupo ito sa pagkapangulo noong Hunyo at 30. Ginawa ni dating Pangulong Duterte ang panawagan kasabay ng paggigiit sa pangangailangan na gumawa na ng pagbabago sa konstitusyon ng bansa, maging ito man ay isang uri ng federal government o hindi. Mensahe din ni dating Pangulong Duterte sa isa sa kanyang naging Talk to the People address noong buwan ng Mayo sa kanyang successor na isulong ang pagbabago sa saligang batas sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang agam-agam na layong mapahaba ang termino ng Pangulo. Kung sino presidente na ngayon papasok, there is really a demand of the moment yung the changes ng Constitution. Whether you want to convert it into a federal or ngayon na, umpisa na kaagad. Kasi pag ginawa mo yan, yung patapos ka na, sabihin nila, you want to change some provisions in the Constitution to allow you to run. Gano'n, parang ginawa sa akin na itong si Duterte kasi gustong another term. Sus Maria Josep. Inyo na lang yan. Pero dapat umpisahan na sa bagong administrasyon. Una rito muling ang nabuhay ang usapin sa charter change matapos na maghain ng isang resolution na akda ni Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. na nagsusulong na amyendahan ang konstitusyon para mapalawig pa ang panunungkulan ng Pangulo ng Bansa mula sa kasalukuyan na 6 na taon ay planong gawing 2 termino
o 5 taong panunungkulan sa kada isang termino. Inihain naman ang naturang resolusyon 1 araw pa lamang matapos ang inaugurasyon ni Pangulong Bongbong Marcos at 3 linggo naman bago mag-convene ang 19th Congress. Paliwanag ni Gonzales na hindi anya sapat ang 6 na taong termino para maipatupad ng Pangulo ng Bansa ang kanyang long-term programs at mga polisiya. Sa ilalim kasi ng kasalukuyang 1987 Constitution, maaari lamang na maglingkod ng isang termino sa loob ng 6 na taon ng isang Pangulo at hindi na ito maaari pang mahalal bilang Pangulo ng Bansa. Subalit katwiran ng mambabatas na ang majority vote na nakuha ng tandem ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte ay isang go signal anya mula sa mamamayang Pilipino na baguhin na ang konstitusyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kuha tayo ng ulat mula sa ating mga himpilan. Yung NBI inaasahan daw makakahukay pa ng ilang bangkay sa nadiskubring mass grave dyan sa Libon, Albay. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Legazpi. Kinumpirma ng NBI na ilang mga bangkay pang inaasahan nilang mahuhukay sa nadiskubring mass grave sa barangay Mulos-Bulos, Libon, Albay. Ayon sa NBI Bicol, marami pa ang mga pinaniniwalaang pinatay at inilibing sa lugar ang Concepcion Criminal Group na matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad. Matapos ang pagkakadiskubre ng mga naturang bangkay, marami pang mga kaanak ang dumulog sa kanilang opisina upang mahanap rin ang mga nawawala nilang kapamilya. Samantala, nakumpirma na rin ang pagkakakilanlan ng mga bangkay kung saan 3 rito ay mga kontraktor na sina Isabel Rason at ang magkapatid na Gilbert at Glenn Quinzon na Hunyo 2021 pa nang maiulat na nawawala. Jonald Sinyada na sinasabing asset ng gobyerno at Disyembre 2021 nang mawala at ang magkapatid din na sina Marlon at Merwin Ansay na pareho nagtitinda lamang ng medicinal product at nai-report na missing ngayon lamang na Enero. Nakatagdang bumalik ang NBI sa lugar kasama ang mga pulis at sundalo upang muling maghukay dahil may mga naiulat pa ang kanilang informant na ilang biktima na pinaniniwalaang inilibing rin sa lugar. Nauna na rin na inayag ni NBI agent Domingo Estadilla na nakumpirma ang lokasyon ng pinaglibingan sa bangkay ng mga biktima base sa naging testimonya ng kanilang mga informant na nakatakda naman na ilagay sa Witness Protection Program. Dental records and forensics na ito nga si Isabel Rason, so confirmed na siya ang namatay din dun sa Mulos-Bulos. Ang bagay na naging pahayag ni NBA agent Domingo Estadilla. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Sugatan ang 2 sibilyan matapos maglunsad ng airstrike ng Israel sa western coast sa Syria. Ang kaaway ng Israel nagsagawa ng airstrike malapit yan sa bayan ng Al-Hamidiyya at natamaan ng isang poultry farms. Isinagawa ang airstrike mula sa Mediterranean Sea sa kanluran ng hilagang lungsod ng Tripoli ng Lebanon at nagdulot ito ng pinsala sa 2 sibilyan kabilang ang isang babae. Mula nang sumiklab ang digmaang sibil sa Syria noong 2011, ang Israel ay nagsagawa ng daan-daang airstrike laban sa northern neighbor nito. Ang mga pagsalakay na katarget sa mga hukbo ng gobyerno ng Syria, pati na rin ang mga kalyadong puwersa at mandirigma na suportado ng Iran mula sa militanteng grupo na Hezbollah. Noong nakarang buwan, ang mga airstrike ng Israel sa Damascus International Airport ay naging dahilan upang hindi magamit ito o ang runway nito sa loob ng ilang linggo. Bombo Sports News. 2 youth bowlers nag-uwi ng karangalan sa ginanap na Under-21 IBF Bowling Championship dun sa Sweden. May panayam ang Star FM Cebu. Nakauwi na sa bansa ang bowling team ng Pilipinas matapos ang ginanap na U21 IBF World Championship sa bansang Sweden kung saan 2 Pinoy ang nakasungkit ng bronze medal. Kinilala ang mga ito na sina Mark Custodio, 18 anyos at Stephen Luke Diwa, 17 anyos. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Custodio, sinabi nitong masayang-masaya sila at hindi inaakalang makakapasok pa ito sa semi-finals at makapag-uwi ng medalya dahil mahigit 20 pa umanong mga bansa
bansa mula sa Europa at Asia ang lumahok sa nasabing kompetisyon. Sinabi pa nito na malaking tulong umano ang teamwork at communication nila ni Diwa para mapagtagumpayan ito. Ibinahagi din ni Custodio na 8 taong gulang pa lang umano siya nang nagsimulang mag-bowling at 12 taong gulang naman nang nagsimulang sumali sa mga lokal na kompetisyon. Inamin naman ng bowler na nahihirapan itong pagsabayin ang pag-aaral at pagsali sa mga kompetisyon. Samantala sa ngayon anya ay inaabangan nito ang mga international na kompetisyon kabilang na ang Asian Youth Championship sa susunod na taon. Nagpaabot naman ito ng mensahe sa iba pang mga atletang may sasalihang mga kompetisyon. I can say po to parang okay lang po matalo or ganun. At the end of the day, may natutunan ka po na bago sa talo mo, parang ganun. And then, never give up po, ganun. Laban lang. Bahagi ng pahayag ni Mark Custodio, bronze medalist sa U21 IBF World Championship. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Ito naman, Cordilleran boxer na si KJ Natuplag ay hinirang ho bilang bagong WBC Asia Featherweight Champion. May balita ang Star FM Baguio. Hinirang bilang bagong WBC Asia Featherweight Champion ang Cordilleran boxer na si KJ Natuplag matapos nitong pataubin sa pamamagitan ng solid left hook sa second round ng laban ang Thai boxer na si Atanon Kunlawong na ginanap sa Dubai, UAE. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 25-year-old Pinoy boxer, sinabi nito na hindi niya inaasahan na magiging mabilis lamang ang kanilang laban at masaya siya dahil nagbunga ang kanyang puspusang pag-ensayo na ginawa para talunin si Kunlawong. Sobra pong halaga kasi ito po yung kauna-unahan na WBC na nakukuha ko, tapos nakasali na ako sa rating ng Asia kasi ito na yung pangarap ng bawat Filipino boxer yung makakuha ng belt WBC. Para sa akin, ito na yung pangarap ko. Tinig ng new WBC Asia Featherweight Champion na tubong Ifugao na si KJ Natuplag sa panayam ng Star FM Baguio. Sa kasalukuyan, si KJ ay mayroon ng 10 panalo, 3 talo at 2 draws sa kanyang professional boxing career. Sunod nitong paghahandaan ang unang pagkakataon nito na depensahan ang kanyang boxing belt. Sobra pong halaga kasi ito po yung kauna-unahan na WBC na nakukuha ko, tapos nakasali na ako sa rating ng Asia kasi ito na yung pangarap ng bawat Filipino boxer yung makakuha ng belt WBC. Para sa akin, ito na yung pangarap ko. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Inaasahan mga kabombo ang kanya-kanyang abiso ng mga kumpanya ng langis sa specific na magiging price adjustment ng kanilang mga produkto. Pero ang latest na impormasyon na lumalabas ngayon, ang diesel ay posible na magkaroon ng 3 pesos and 10 centavos hanggang 3 pesos and 30 centavos kada litro na rollback. At good news po yan, yung gasolina naman ay 20 centimos hanggang 40 centimos kada litro. Posibleng maging rollback sa darating na 5 ng Hulyo. Mga kabombo, yan ay good news. Pero pwede pa magkaroon ng ilang pagbabago sa naturang anunsyo mula sa mga kumpanya ng langis. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, para sa Foreign Exchange Update. Ang palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang 54 pesos 97 centavos, katumbasuyan ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos ang katumbas at ang Singaporean dollar 39 pesos 56 centavos at ang Saudi Arabian Rial mga kabombo ay pumapalo ng 14 pesos and 65 centavos habang yung euro ay 57 pesos and 62 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag ng palatuturan zona libre. Karon nga daw sang Sabado, Petsa 2, no? Sabahin sa bulan sa Hulyo 2022. Una nga daw sang Sabado sa sering ika-7 nga bulan sa sering tuig sa tuig 2022. Sa ato sering pagpalagad pag-ulop na ita karon nga gabi may kapod na ang iyon sering alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 o alas 8:30 ang tak na sering gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pira ka mga daragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pira ka mga daragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista.
Sa pagkita pag-aupdan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters aton sa ring nga mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers nga maghatag man sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga mga report nga nagkarnabo assign sa resitag sa cameras of responsibility. Pero antes ang tanan napagtamata sa ato sa ring nga makautan mataga Palamatita Abroad mga pinalanggata nga merigrense kag mabakulodon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinaagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So inyo sa ni paghimuon no, i-search lamang amo sa ning official fan page no, sa bahin sa Facebook no, ang Bombo Radio Bacolod. At the same time sa bahin sa YouTube no. So subscribe ka mo dira. Sa rin makabaran sa bahin sa YouTube no, sa amon nga official account man ang Bombo Radio Bacolod. Automatic no sa tagsa ka may patiguro kon may mag-live no nga to sa nga palatuntunan ang mga public affairs program naton from sign on to sign off no may ara kamo sa notification dira nga papaton no para ngati kon dito ka sa luwasang pungsod pero sa mga Bacolod non naton kag sa mga negrense no dako subong lang nga ari ka diri sa pungsod Pilipinas kay ti updated ka sa mga balita o kon sa mga nagakalanabo diri sa aton. So at the same time palakipan naman dira no ang amon nga pagpabati sa inyo sa medikalidad nga drama. So welcome na sa pagbalagad sang pang Sabado na sining edisyon sang Zona Libre. Nano labing talopang don pila ka madalagkuan nga mabalita sa mga top series of the day. Madalagkuan nga mga balita lokal, mga sweet promises no, mga pautot sa didiri sa mga nagpulungko yung makabanan nga mga opisyal sa aton sa gobyerno, mga elected officials naton no diri sa may bahin sang bilog nga pungsod Pilipinas. Halin sa presidente panaog sa pagka mayor no sang pungsod Pilipinas. Sa mga kauturan nato the same time sa ato sa ring nga makabombo no. So kuanan yo gid no nang panilagan yo gid sa insakto. Kaobserbaran nyo gid no kung balati ini mga sweet promises no sa didi makabanan ang matuman no sa pila man naton sa ka mga kauturan. Elected public officials naton ano so ti ini nabatian naton sa tagsa ka mga inaugurasyon no sang pila ka mga opisyal sang pungsod Pilipinas. So ibulaon naton sitwasyon diri sa bahin sa syudad sa Bacolod no a day after sang inauguration. No, kay Hulyo 1 ginagpangot iya si Mayor Alfredo Benitez no nga patigan sa iya nga inaugurasyon kay sang pitsa 30 ti ato pa sa iya sa Metro Manila nga nag-attend sa inaugurasyon man ni President Bongbong Marcos. Kagabi ara man sa no tanan invited daw so ang nagdaog nga Vice Mayor nga hindi niya kaalyado, Vice Mayor Sid Familiaran nagdaog nga City Councilors nga hindi niya kaalyado, hindi sa grupo niya. Namely Councilor M. Ang, Councilor Cindy Rojas, Councilor Reneseto Novero kag Councilor Israel Salanga. No, so sila ini makabanang pang-invite no meaning to say no buamo na mga bugos no sabay sa City Council kag sa administration no ni Mayor Alfredo Benitez no sang syudad sa Bacolod nga pagasugod subong 2022 to 2025. Pero may gusto lang kita ipaklaro direkron isa sa mga attended to no si Councilor Reneseto Novero regarding sini kahit nabatian yung mga kagabi sa pahayag ni Mayor Alfredo Benitez nga siling niya ti kalimtan ta na eleksyon. Let's go to work. No, so ti balaon ta ni ka pa-speaker naton ko balati nano ni no kay because nga may invitation ti mahuya man kuno sila nga hindi magkadto kami imbitasyon kung sa bagay kung hindi ka to'y invited no mahuya ka gid hindi ka magkadto but ti para na lang nga makompleto kag in the sign of unity maniguro no kay ti ang eleksyon no malagim lang na iya pero ti ang trabaho ang serbisyo no para sa mapumuluyo no at stake na iya kay kung na hindi tapag hindi tapag paslawon ang tawo sa mga serbisyo kay gadulong sa sining Benitez administration. No, so ti nano na ini ko no daw nagtalikod na sila sa kay Mayor Bing Nardia ang ila sa nga pagkagrupo progreso no nga team no
kay ti liwat ni sila nga nagsumpa kahapon bilog gid no. 12 gid ka mga konsyal no ang nagsumpa kahapon kung kagabi no, dululungan ti balwas sa kay Councilor Al Victor Espino. Because ang mga rason man sa likod no, nga way sa nakatambong sa saning nasambit iya nga inaugurasyon. May kopot na karon si Councilor Reniceto Novero. Samtang duga pa sa diri nga babalita ti isang June 30 pa ti preska pa no sa bahin sang aton sa nga mga paminsaron ining natabo no nga inaugurasyon man sa kay President Bongbong Marcos. No, ti daw ginasunod jay gano ang iya sa nga amay. O the way nga maghambal no sa speech si Bongbong Marcos. No, maamo man ako no ang si the late President Ferdinand Edril Marcos Sr. no, maamo man sang junior niya. Mga intonation, ang type of delivery, no? Marcos gid ti meaning to say ang tatak Marcos ara gid. No, subong ati nagpungko na sa Malacañang ang mga Marcoses, no? So lantawon ta naman, no? Pagi sa aton sa isa sa mga political analyst diri nga sa Attorney Joe Max Ortiz. Ay buloon ta naman niya makabanan sa iya, no? Ang inimblang mga kapalaran ti sa sining mga kabataan no ni President Bongbong Marcos isa ni kabata iti kamuning subang niya no si Sandro Marcos no nagdaog ni sa bilang first district representative sa bahin sang Ilocos no so ti ang duwani no si Benny o si Vincent no kag at the same time yung makabaran ang Benny isa si Vincent no so ano man ang tsansa sining ati in the next 3 years no by 2025 basi mag-congressman naman ini no kay mga kinablusan niya sinilek sa bata ni Senator Amy Marcos no si ang mga manutok gobernador man subong da sa bahin sang Ilocos Sur perte no so ti ka the same time ti sa first lady no nga si Lisa Araneta Marcos. Ano man mga kapalaran sino pero ti ko first lady ka daw kalaway ng mga ti masabak pas politika kay ara kada no so ti daw ay man guro sang tsansa pero galing kay hindi ta kapakot no hindi kita kapakot ya makabanan kun madalagan man siya o kun hindi sa mga posisyon sa masunod sa iya makabanan nga election no so ti mo na sa makabanan no ang isa sa mga ginagawa naton dra no lantaw para sa aton nga mga kabombo no so ti ano pagit no ang posible nga istoryahon naton no diri kon istoryahan ta diri sa aton siri nga pangalagad no so ang kwan pagid no ang isa sa na notisya naton no nga ti ining pagparade balasang aton nga kwan no nga armadang kusog sa Pilipinas sa PNP sa AFP ka Air Force kag sa Philippine Navy ti okay lang na balagi ipakita naton kay amo ni nagliga sa inaugurasyon last 1965 no kung ito magsala no 1965 sang nagpatigay mo tubla sa pagsumpa no si the late President Marcos Sr. ang Biblia yato blagagin gamit no agagin patungan niya sang iyang wala nga kamot amo maninging gamit ni President Bongbong Marcos subong ti tapos ang mga sekwensyo sang iyang oath taking or inauguration amo man subong no so ti ginabalik sang iya siri nga bata. So subong man nga adlaw no ay ka 93 nga kadlawan no ni anay First Lady Imelda Marcos ti ayon ni the late President the late President Ferdinand Edrelin Marcos Sr. sa vlog bala no ni President BBM no makita mo kapamati bla kamuda no sa iyang Facebook page no dira makapamati kamo ko daw ano gali ka importante ang papel no sang isa ka first lady sa tiyempo pa to no ni Marcos Sr. Ining si ang 93 anyos no nga si ana first lady Imelda Marcos nga nagaselebrar
sang iyang nga kaadlawan ika-23 nga kadlawan subong adlaw, dako-dako gini-gining papel niya, no? Sang time sa na presidente si si Marcos Sr. Di mamangkot ka mo bumbupon sa ano ang papel ni Imelda, no? Sang nagligad siring sang presidente siring nga bana, no? So I know nga ti nakabati na kamo sini sang Philippine General Hospital, Philippine Children's Hospital, Philippine Lung Center, Philippine Kidney Center, Cultural Center of the Philippines. So those are those are mga isa lang akong mga proyekto lang ina, no? Sang Marcos administration, no? Sang amay nga Marcos, no? So si Imelda Marcos anang papel niya gali sini, no? Sa una siya ni ang fronte sang no? Sang mga proyekto, no? Kag siya ni, no? Sa din makabanan, no? Ang sa likod sang siring mga ginpang tukod sang Marcos Senior Administration, no? Kalaki paglidera, no? Ang batasan pambansa isa man na sang proyekto, no? Ni Marcos Senior, no? So first day, no? Ng Imelda Marcos, ti siya ning naga-istorya, nagapalakat, no? Kaya may papel gid sa igali mo. Nabalaan ta ni Bumbo Harold sang nag-birthday sa Subong, ika-93 niya, ang akalawan. Kibot na kuno ya si President Marcos Sr. nga mo na ni katilindog na. No? Pero na, sa una patindog sila sa bahin sa Philippine General Hospital, no? Tinanumdom siya nga ti dapat may hospital kita kay ti damo ang bululngon, damo ang pasyente, damo ang nagamasakit, no? Naton nga mga kauturan. Ti may isa ka investor, no? Nga nagkadto palapit sa ila. Ti may site si Imelda Marcos, no? Ngagin tudlo ko din pwede patukod hospital. Ti tudlo tong bakante da nga pero dagat na ni, no? Dagat. Ti daw matras pa ang investor, no? Ti siling niya, ti tubig man na, paano tayo kapatukod sa hospital? Paano kita makapatukod sa hospital kay tubig man na? Ti si Imelda gidyagling nagadiriher niya. In 3 years, no? We can build a Philippine General Hospital. Ngayas ang pungsod Pilipinas. Siling niya, first year, no? Reclamation niya tapukan ta na. Sang duta, no? I-reclaim na ton for 1 year, no? Pagka second year, no, papatukod kita dahil sa ospital kita intraple na reclaim na. Start na kita, no? Lubong da sa mga pilote na. Para sa ospital pagka third year, no? Amo na ang pag-operate na sa ospital. Grabe, no? Iya ni mga utok man, no? So amo ni kun amo ni gali kadako man sang kagka-importante man sang iya nga papel, no? That time sang first lady siya, no? Kay ti sa history ko basihan talang niya, no? Ang ti siyempre akusasyon na sa mga Marcoses ang ato na pagkit sa history da mo, no? Ang ining issue sang pagpangawat, no? Kay ti kawatan, no? Ang ini mag gold bars ni nga gintago nila to sa Swiss Bank mga kwarta, no? Sa Switzerland. No? So kagti diktador, kay na patuman sa martial law. Daw mo na, no? Ang isa sa manabulan sa natundra, no? Sa asang liderato, no? O rehimeng Marcos, no? Sang senior pa siya, no? Pero ining San Juanico Bridge ti iya ba na? Nabla? No? So dapat mag-infer man kita do mo na blang gusto man nila, no? Sa mga Marcoses nga i-project, no? Hindi lang siling kalainan ang makita ta. Ang kayuhan niya ti ano nini? Ko sa kalainan tamayo nagig kami. Ano kami nagid ang pinaka malain nga tawo dre o konabrisasyon, no? Diri sa pungsod Pilipinas, di ang mga proyekto yo wenyo naging kwan nga ang kabalastan sini pertikad ako, no? Kag ang nagabenepisyo ti ang maulihing tubo subong. Ti kung sa bagay, no? Mga kabanan, so this is the time, no? Kay ti siling sa mga Marcoses na ti kumalain kami. Ang saligan pa kami sang 31 milyones ka kwan si Bongbong Marcos nga saligan pa siya.
nga botohon pa siya, no, sa 31 milyones ka mga Pilipino gibutang liwat bilang presidente. And ang ending sini, no, kang tinutuyo, no, ati sa liwat nga pagbalik sa mga Marcos sa Malacanang, no, this is not a repetition, no, of history, but it is correcting history. It is now the time, no, to correct, no, so this history whether the Marcoses are good or bad. Ilang taon tayo sa first day of office niya, no, nagbisita sa to sa anibersaryo sa Philippine Air Force, no, and the rest of others, no. Subong ti daw ka off, no, daw ay gid sang event subong. Balanta naman ni Sabado Domingo ti tagaan taman sansa, no, nga makapahiway ang first family, no, kaysa daw sa kuan man sila, no, may istaran man sila da, no, lipat lang ko kung diin sila nga bahay ma-istar, basta damo na damo, no, sa palasyo sang Malacanang, pero doon may napilian na sila, first family ko diin ma-istar. Sige no, so damo tayo surahan karon, may special feature kita karon, no, sa 93rd birthday, no, ni First Lady Imelda Marcos. May isa pa ka nag-viral nga photo di nga ang 93rd birthday niya, no, ang sa tupad sang number 3, no, TH pa, no, ang TH so ginagamit mo na sa ang first ST, no, second ang N kag D, no, ang third, no, amo ni ang R kag D, no, ang fourth amo ning TH, fifth, sixth, no, seventh, eighth, no, daw TH ang ginagamit, pero ang 93rd niya, no, ang nabutang sa diri makabanan TH. Di ano ni nang clerical error, no, sa isa ka kwanbla ng ano na gani ng LED na, no, dira nga nakapwesto nga sa pagtambyaw nila sa kay First Lady Imelda Marcos sa 93rd birthday, tapos ang birthday wala pa one word na, no, pero nagtunga. Damo gid ang netizen siya sa nakita, no, di nangin viral man na, di ba na correct na guro, no, after nga ti nangin nag-viral, no, ang ining hindi eksakto nga pagplastar, no, sang sa ninasabit yung makabanan nga mga tinaga. 23 minutos sa kaligid sa technology sa gabi sa ato sa ring nga pagpalagan. Sige, yun ba nato sa ring nga mga headlines, no? Duga nga mabalita ang impormasyon at kita na sa pila ka mapanamdom. No, pabalik nato na Hunta Councilor Reneseto Novero. Ato bisita sa buong gabi ang makabanan sa sining presensya nila to sa inauguration, no, ni Mayor Alfredo Benitez kagabi sa atubang sang Bacolod City Government Center. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate Sa ring nga pagpalagan, oras sa Bombo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa takna kalas 7 sa gabi dalagid pasudon tanay sa Bombo Carla May Defensor sa Flash Report. Bombo Flash Report. Sa kanay si Bombo Carla sa report tunga sa milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga na confiscar naman sa mga otoridad naton. Bombo Carl, sa report please come in. Bombo Carla. Go ahead. Okay, ang dalilagid, no? Sa didri makabanan, doon utod ko, no? So, i-check taliwat, no? Tunga sa milyon sa mga 500,000 pesos, no? Ang nakonfiskar nga illegal nga droga sa mga otoridad. Kapulisani o konpideya, no? So, i-check naton diri makabanan, no? So, balikan ta ang patrol, no? Bombo Carla, please come back. Yes, Bombo po, live kita diri subong sa may purok sinadyahon, Roslon, Barangay Bata, Bombo po. So, diri may nagpatigayo ng katapos ang Police Station 5 sa buy-bust operation, Bombo po. Kung sa diin, may kabugaton nga 60 grams estimated pa lang ini, Bombo po, no? Kag ang worth is mga nagdangat is 400,000 pesos, Bombo po. So, ini ang suspetsado, amo ang ginkilala kay Ireneo Praneza, 34 anyos, kaga taga Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob, syudad sang Bacolod, Bombo. Pero dari ini siya nadakpan sa may Purok Masinadyahon, Barangay Bata, no? Dari mismo sa sulod yung Bombo, no, sang Roslon Cemetery, Bombo. Di makitaan diri naton nga mayara sang dako nga bulto, plastik sang droga, Bombo, kag mayara sang duwa ka dagko man nga sa shay sang suspected. So, dira na sa gatiner? Ang transaction, dira lang naglabot? Bombo Pons, di amunin karon ng aton sini nga hibaluon sa aton sini nga kapulisan diri, Bombo Pons, kung paano gid ini siya nga diri gid sa may Roslon ini siya nadakpan, Bombo Pons, kay taga Barangay Tangob ini ning si Ireneo, Bombo Pons, Ireneo Praneza, di ba to nato, no? So subong ongoing ang ini ang check sa aton sini nga kapulisan, kaga mera sang nakuha man nga tutor, mga gunting, kaga mera man sang kwarta, Bombo Pons, no? So mo ni karon ang aton sini nga hibaluon ko ano pagidi ang background sini sang suspetsado, Bombo Pons. I see, okay, no? So isa lang siya, why na upod? Yes, Bombo Pons, siya lang isa. Sige, no? So hindi pa tada ka disturbo sa mga otoridad ta? Bombo Pons, ginawala-lato na lang gid rin, no, si Police Captain na Masangkay, Bombo Ponce, para makuhaan ini siya naton sang pahayag or background sang suspetsado, Bombo Ponce. Okay, sige, balik lang dugay-dugay Bombo Carl, no? Kay ma-interview man tanan sa suspect Yes, Bombo. So, gikan diri ini si Bombo Carl May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Bombo Flash Report. Sige, no? So, salamat sa patrol. Kay Bombo Carla May Defensor, no? Worth 500,000 pesos plus, no? Kabalot naman sa estimated value, no? Sang shabu na-confiscadra sa bahin sang Barangay Bata, no? Diri sa may sudad ya sa Bacolod. Ari na, no? So ti Station 5 na nag-operate, no? So Granada, pero ti Kalabot, pero okay naman na. Okay naman lang kano sa ila nga ti kon dito kay sa Station 5 pwede ka maka-operate sa Station 1, sa Station 2 kay ti kung isabla mo ng mga transaksyon bala, no? Kung di nagakalabot. Sang una do may report kita na da, no? Nga ti dira man nga area, may isa ka subdivision blada ko, no? Sa may sining kuan blang patio, no? Kung ti supad da may subdivision na da. So may mga drugista kunong gahukmong da.
tiambot ko na kuan na tiktikan ba si amo na nisla, no? Lulupod din nisla guro, no? Kasi kung natiktikan na nisla sang kuan no, sang tawag sa gani, no? Sang siring makatapo sang aton iya makabaran nga kuan no, nga mga otoridad. Diri sa may bahin sang siyudad sa Bacolod. Mayroon na magkala kuan magkala ubos no? Ang ining mga kuan no, mga drugista diri sa aton no, sa bahin sang siyudad sang Bacolod. At 5 minutos sa karigad sa Tacna City sa gabi. Okay nito, mo na ning i-forward ko to sa iya. Okay, sige, no? So standby sa ato sa ring mga kauturan, ti kun druga ang paghambalan iya makabaran, amo na nagligad to blang topiko manaton nga ti perti ang kwan, ang tinudlo anay, no? Kay ti sa bahin sang San Carlos City Police Station, no? Magkuton naton to kuno diri man sila ga mga ginpangdakop bla nila to, no? Dire man kuno nagakuha sang supply sa bahin sa sudad sa Bacolod. Pero kung mangkuton man naman di mga nagkaladakpan di sa may bahin sa sudad sa Bacolod, dito man kuno yan nagakuha sang supply sa sudad sa San Carlos. Diin gid bala. Bacolod transshipment lang diya kung kapulisan ang mangkuton. Transshipment lang diya, no, ang sudad sa Bacolod kung kapulisan ang pahambalon, no, hindi niya siling nga no, ati dirigid niya. So ti magsiling ka guro nga San Carlos ti daw dako pang sansang daw dito gaya galin ang supply kay ti dulongkaan gadan sila to. Ang mga nagadala sang illegal nga droga, no, halin sa Cebu, Toledo, ti dito magatabok di ba? So ti minilyon, pareho man lang ang kuan ang tawag sa gani, no, ining mga na-confiscar, no, nga mga illegal nga droga, no. So kung na-confiscar to sa Bacolod, no, na-confiscar diri mga kabayanan, no, sa bahin sang San Carlos, no, hindi talaga siling ati tudlo ta kundiin, no. Ang importante dira, no, ngati dalagko ang ginapangkwata kag mga big fish gid bla, no, hindi ngati pipitsugin ko isa daw nahikay man tagani isa sa operasyon nga ti magsulos sa sina lang daw ginainto talang nagulingon ta ang bulto bala, no, tag pulo ka kilo kun ano da, no, kay ti magsasi no, daw kanugon na bla sa gasto nyo sa operasyon nyo da, no, tapos mo kaam lang isa ka sasi hit shield pa tag 200 pesos. Di paano ta na kwan gid, no, paano ta na gamiton nga mabakod nga ebidensya kay mo lang nakuha sa iya, no. So ang mga gagmay niya, no, kung gatigi-tigi ni nagabrobligya tagamay-gamay, no, mauntat man lang sila kung mapapas mo ang puno-puno gid. So muna gani kung magtapas ka sang kahoy, no, hindi ka mag-una tapas ng gusto mo gid lang nga patsyo ng kahoy, no, hindi kayo magpagtapas ang sanga sang kahoy kay nga maubos man na tanan na masanga niya manalingsing man na Japon kay ang ugat niya to pat Japon nagangots duta to, dapat unahon gid ya, no, kuha ang ugat to kanibla, no, pang utdab ng ugat niya kung di sa mapatay. Dira kay gid ya tani, no. So nagadinamo man lang niya kay ti iban niya subong sa gapadulong patangadaan sa kwan, no, sa Chimpumerto, no, sa Tigkiliwi. Tigo padulong tas Tigkiliwi ti iban niya daway nagidya sang sakalag, no, nga magpagpalibog bala sang ilang pranghubian, no. Why na pakialam, no. So kundi nga sa punto tabla ka dapat mga budlay ka para nga makakaon ka, ti iban niya nagapahapos na lang. Tiya mo na, no, ang isa sa mga problema, no, naton kay mihilig kita iya sa instant, no. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa Tacna City. Balikan ta na karon dugay si Bombo Carla Defensor. Sige rin ang bisita naton, no, subong gabi. We have Councilor
Renesito Novero sa Pia Kalinya. Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi sa Bilog Management and Staff sa Bombo Radio. Mayong gabi sa ating mga palangga ng mga Yes, Councilor, no? So thank you gid. Thank you gid sa sining opportunity, no? So Councilor, mamangkot kita, no? Kay may naga may nagakatingala man, no? Pero sa tatabo to gabi, no? Sa inaugurasyon ni Mayor Alfredo Benitez, nga dito presensya ninyo with the Grupo Progreso Councilors and Vice Mayor Elcid Familiaran, may nagakatingala, may nagasiling man, no? Kasi ati amo ni digong signs ang unity diri sa sudad sa Bacolod. So daw maayo gid expectation ta magmusini in the next 3 years, no? Una best, Councilor, no? Ang presensya nyo dito, ano gid ang natabo sini kagabi? Well, may invitation committee ang grupo sang bag-o nga atong nga mayor. Kagintagaan kami ni invitation si Vice Mayor Elcid, Councilor Singh, Councilor Cindy, si Councilor Ann, kag ako. So, first of all, kung may invitation, hindi man mangin polite, hindi mangin courteous sa amon bahin, kung hindi kami mag-attend. Kaya wala mang kami sa conflict sa amon schedule. Kung may conflict to sa amon schedule, then posible hindi kami mag-attend. So, nag-attend kami to give honor to the invitation. Well, number 2, induction na to dapat sa ang tanan ng mga bago naman ng mga sets ng opisyalis ang Katbanwas ng Bacolod. Nagapabutyag ato sa Bacolod noon nga isa kami kasentimiento kag objective para sa kayuhan sa Bacolod. Ikatatlo, wala man kami kaawayon sa pihak nga partido. Ang partisanship only for purposes of election ng Bombo Pons. Pagkatapos ng election, na umana, nakadesider ang tao, then isa kami sa amon tinutuyo sa pag-alagad sa kumuluyo. Karon, kung may mga punto legal nga sa amon pananaw, sa amon personalmente, medyo alang-alang, i-raise ko na nga mga issues sa sanggunian. Kumo, ako na lang isa kabugado nga nabilin. Pero sa sanggunian, hindi man ko kinanglan na magdebate sa ila. Kaya kung man ang pinakamagulang sa tanan, ang matabo sini, manglaygay na lang po. Kung mabati sila sa apon panglaygay, di mayo. Kung hindi sila mabati, di sila naman lang ng pahala. Amo na siguro ang dapat himuon kung mo akong pananaw daw, ako daang unang pinaka-elder sa nga miyembro sa sanggunian in terms of age and in terms of experience. And at the same time, professionally, I am the only lawyer survivor sa nagligat ng election. So wala problema. We will do our best to cooperate with everyone. So as long as it will always be for the good of our people. So nice to hear, no? Councilor, no? But kamusta ang pagbaton sa inyo sang Team Asenso kagabi dito, Councilor? Well, wala man problema. Everybody was welcome and everybody was welcome to us as well. Mayo man ang among pagtamdanay, siguro na man kami even in quick fashion ni Mayor Albi. Of course, support sa pila ka mga konsehales, support kay Congressman Greg, kay Congressman Paduano. Wala di problema actually. In fact, nagpatawagan ni meeting si Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod this coming Monday, so we can discuss our committee distribution and assignment sa Sanggunian. Wow. So, sa mga pictures, like sa imo, no? So, may separate lang ka mo, nagtingob lang gidyabla ka mo, no? Ang Grupo Progreso sa isa ka table? Well, isa kita ka grupo ng mga Bacolod noon. Nga ginpili sa mga Bacolod noon para mag-alagad sa mga Bacolod noon. We belong to Grupo Progreso, Nacionalista Party sa nagligat ng election.
the other party belong to Grupo Ascenso. Kag I don't know kung ano gid ang ila official nga political party nga affiliation. Pero inaya ang siling ko nakaina inaktanan-tanan sa tinutuyo para sa election sa May 9. Pagkatapos ng May 9 election, then we all become and to be aware and conscientious nga mga isa kita ka grupo sang bakulod nun. So hindi kita dapat magdebatihay base sa partido politika. Kaya ang aton lealtad sa pumuluyo magasugod, ang aton lealtad sa partido magauntat na kundi nagasugod ang aton lealtad sa pumuluyo. Okay. So suliton ko lang sa pagsiling kung may debatihay dira, ang ina nga debatihay hindi na sa mabase sa amon political nga partido, kundi mabase na sa mga punto legal kag mga question pareho sang kaayuhan sang dakpanwa sa Bacolod. Kag suliton ko man nga kung kaayuhan wala gid na problema sa aton. Okay. According sa Mayor Albi sa speech niya kagabi, no, let's forget the election, no, and we will unite, no. So do may mensahe sang Unity Diri Councilor, no. So did you give it a chance, no, sa inyong grupo nga maka-istorya kagabi sa kay Mayor Albi, and how is long? How long? Yeah, naka-istorya na kami, quick and brief, kasi hindi lain man ang amon mga lamesa nga nahamtangan. So kagtason puro man tanan to sako sa sequence ng programa. Kag nakapauli ko una after na sang amon gid nga program sang naga panabala fireworks. Kay maayo pa tong sang naga fireworks ang nagatangla ko. Nagsakit tong akon na ang pugo usually kung nagatangla ko epekto ang naglain pagit kay may mga siga-siga, and usually kung mga siga magtupa gani direktamente sa mata ko, nagkasakit nga na dayon ang akong mata, epektado ang akong ulo. So when that happened last night, ipakamayo lang namon ni Grace na mag-una kang magpahuway sa balay. So that was it. So wala kami panahon nga makalawi guys ang sugilanon, but napatian taman-tanan ang mga pronouncements ni Mayor Albi. Maayo matutanan ng mga programa, wala man tumlain. It's a continuity of improvement, kagitsiguran sa grupo progreso, so wala man na problema. There is any change to be done as long as it is for the good of our people, wala man na problema. Kag sa mga maayo nga programa, bisan sino da ang mayor actually mapungko, kami willing kami mag-cooperate. Wala ginaya problema sa amon. Wala gid kami record kung imo na tanawon na sa una. When I started as a councilor, wala gid ko yung record nga mangin upang sa maayo nga programa sang aton leader sa Bacolod. Ang pagsugod ko Bumbupons bilang konsehal 1988, hari ko sa grupo ni Chuk Romingonson. Ang mayoriya sa to sa Sanggunian, ang grupo ni Junior Montelipano. Remember? Kag daw mainit to ang pagbanggianay sa tunga ni Mayor Junior Montelipano kag ni Congressman Tio Romingonson. And yet, kami sa Sanggunian, nag-argue lang kami kung may nakitaan kami nga daw hindi mapato namon sa standard legal. Pero kung maayo man lang, nag-aupod man kami yan. Wow. No, sige. So ano ma-expect nato, no? Kasi first nga session ninyo by July 6, no? Sa administration ni Mayor Albi kay kun ogyunanta ni ta mo na blang ginambal councilor kun ogyunanta ni tanan, no, progreso, maga-asenso ang syudad sa Bacolod. Well, kung mag-asenso ang syudad sa Bacolod, first of all, of course sa aton na kalipayan and beneficiado kita tanan-tanan ni Bacolod nun. Kung hindi mag-asenso, bangod nag-aupang ka lang, nag-filibuster ka lang sa programa nga maayo, then you will also be the very first victim. Mabalaan mo na sa Bacolod nun di ba? So I would rather that we become all beneficiaries of any government and political program and dynamics rather than we become a source of victimizing our people simply bangod lamang kay luyag lang natin magupang sa programa.
So, Councilor, mamangkot ako kay Tisli Mugina, ikaw lang ang bilin nga lawyer, no, sa City Council, and the rest, tiyan mo na mga newcomer, no, iban, balik na manda, nakaagi naman. Are you willing maka-spend some time abi sa ila, no, if di seek assistance sa imo, like sa mga parliamentary procedure, no, nga dapat timuon sa isa ka City Council, no, while nga ara sa session, on how to deliberate, on how to interpolate, no, so willing ka man guro nga mag-offer sang serbisyo sa mga kaupod mo nga makonsel, especially ni mga bag-uhan nga nagsulod subok. With good pleasure. Anybody can approach me and ask for some advices. Isan si Councilor Jason nag-approach na ganit sa akon. Wow. Kay mga pinakahubing na councilors, si father niya na, very close sa akon, si ay manong na panawag sa akon na dito sang una. Kag nagambal mga ni isang mangayo lang po da, mapalapit na po da sa inyong opisina, mangayo lang po counseling kung ano nga mga punto de vista sa legislasyon. Pwede ko pa ngayon sa imo. Think ko anytime, you can come. Si Pausi has been approaching me kag we talk and we discuss and she asks for certain advices. Wala gid ko problema. Anybody can come. Anybody. Para sa kayuhan lang sa tao. No question, no problem. Okay. Duha gigling na dula kasi una do tatlo ka man no, Councilor Baribar nga napierde and Councilor Palermo nga naka-last term naman. That's right. So ako na lang isa nabilin nga abogado. Kag sa original na among nga setup sa mga elected officials under the 1987 Constitution nga napilian sa 1988. Ako naman lang isa nabilin. A survivor. Last term kami ni Mayor Ping ang pilin, kay dungan kami ni Mayor Ping napilian bilang konsehal sa 1988. Subong, ako na lang isa survivor from the original setup sang mga officials elected the first local election under the 1987 Constitution sa dalom sa pagdumala ni Anay Presidente Cory Aquino. And to me, this is sentimental and this is historic. Sige, good to note. No? So we expect more nga harmonious or maayo kag mabakod nga relasyon dira sa City Council sa sining administration. Councilor, thank you again. Kag good evening. Happy weekend. Good evening. Happy weekend. And God bless you. Bombo Radio kag aton pumloyong pagkulo. Thank you. Salamat, no? Councilor rin sa Tonobero. Ang pagkuha naton niya makabanan sang sang opinion man sa iya or side nila in behalf no sa Grupo Progreso. Di kalabay man gituod no nga may ara tabla sang tapos sa eleksyon tapos ginabutangan ta pa no sanggap between sa isa ka party. No, so sa parte niya, legislative man niya. Legislative is has a different different nga trabaho, no? Function compare sa executive, no? So sa legislative to man na pagpasar ng mga ordinansada o for example abi kung may ayon na bing mayor yung city mapapasar ta mo ni, no? Nga pundo para sa rehabilitation sa bla bla bla. The legislative will act on it, no? So ipapasar ini against resolution nga mangin ordinance, no? Or gawin sa itong mga supplemental budgets yung mga kinanglanon manaton. Kaya ang mga projects usually first welcome to the no? Maghalin gini sa executive, no? And di hunon ina nga resolution nga main ordinansa probahan, no? Sa legislative. So, ini na kwanta man sa mensahe ni Mayor Alfredo Benitez nga ti naman unity, no? Yan, let's forget the elections tapos na to. May nagdalaog na and the people have spoken, no? So, we will come on together and we will work in hand, no? Kag ti manay, no? A symbol of unity. No, da mo to kagabi ang mensahe niya, no? Kasi ati kung updan nyo ko, no, we can make a change, no, and for a better Bacolod. Lataw na ton, no, kay ti amo na and ini nga mga pagsabat, no, bati am taman ni sa isa sa pila ka mga councilors like kay Councilor Novero, ati willing gid siya, no, nyati do ipokrito naman kita nga mamalabag kita bisan do hindi nagkadapat, no. So importante ang pag-deliver naton sa insaktong serbisyo para sa mapumuli ang Bacolod, no.
54 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad. Diri man sa aton nga para tuntunan. Sige, sunod na bitaw si Juan, si Attorney Jomax Ortiz. So para sa bahin sang aton man sining kuan ano, ang topiko man subong sini yang gabi. Standby ka mo dira ha. No, so may report magkaroon si Bobo Carla may defensor ito balang hambal ni Mayor Albi, no, sa mga kapulisan niya ano kulang nyo da, ano pundo, kulang kita mga inugbakal sang kwan, sang gasolina weta budget, no, kay ang rason, no, sang kwan ang rason sang ako nga ang hindi makalibot ang ato sa mga kapulisan because nga wala sang krudo ang mga patrol cars ta. Do mo gina ang perennial nga problema ta, no? Sa mga kapulisan ta o ti aray tagaan ta ba dako nga pundo na, no, i-releasean ko no ni Mayor Albi sang pundo, no, kag para makalibot ang mga kapulisan ta. Kiti dapat ya nagatiyog ning pulis ta mo, tiyog bala nga may kuan man may rason hindi nga tiyog la ko mga tiyog, no, kaway man gali tupa gali pa cute ubra nyo da, hindi niya tiyog in the sense nga ti maka-create kita awareness sa bahin sang ato sa ring susunod na bala nga tino matahap man mga kriminal, no? Maghimo sang krimen kung makitaan nilang pulis taya aktibo. Ang pulis taya, no, agresibo. Ara makitaan mo sa madalanon. Pero ti kabalo naman kamo nga mga kriminal nagakuan malana take sang opportunity lang na. No, ang mga kriminal kay kung oportunidad tiya mo na paghimo nila sang ginatawag nga krimen na, no? So dibla? So ti kon ara da may pulis da, no, may mga multipliers kita makita visible mga patrols nato bisan din lang, no, nga area may naga pundo nga patrol naga blink, no, may pulis ti sino mga tontong nga kriminal mahimo sang krimen da ti kuti dogin litson nya kulingon nya nan da man yung problema. And pagmando man, no, ni Mayor Albi nga dapat ara na to ang lingko, no, dapat, no, nga matagaan sa solusyon, no, solbaron ang mga kaso tiraw sa dawa ito sa island di tama tuma basol abito sa ni administration nga ti muna kuno nga damo krimenteryo nagpungko nas Mirabi last June 30 12 noon o kagabi may shooting incident naman. Wala ang mga petty crimes hindi mo na makuan, hindi mo na tawag sila gani, mapunggan, no? Matabo gini nga, no? Ang mga petty crimes, diri makabanan sa aton. Ti imagine, ti kagabi, no? Sa iya sining, ano na gani, sa iyang speech, klaro gid, no? Sa aton sining mga kapulisan. Ti sige, balikan ta na karon dugay-dugay, no? Kay ti diri kita na magatutok, kwa na magita sang dugang sining mga obserbasyon man, no, ni Tony Jomax Ortiz parte sa sining liwat nga pagbalik sang mga Marcoses, no, sa palasyo sang Malacañang. So ti daw ihalos tanan siguro timbot, no, magluwas lang sa kwan no, sa oposisyon, no, nagabilib sa kay kwan, no, sa kay Bongbong Marcos nga ti daw ay kinalis, no, copycat gid, no, 100% gid ang iya sa nga amay the way and how he deliver his speech, no, paano sa magpundo dra, paano niya i-wave ang kwan ang mga tinaga, no, nga ti kon i-compare naton mabalikan ta makoy gid ya, no, senior ti dira ni gani naga kwan naga sulod siling na hambal nila nga like father like son, no? But ano gid ang expectaro naton sa pagbalik sa mga Marcoses sa palasyo sa Malacañang? Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dira maukod nga tagpalamati sa Bilog Bacolod kag Negros Occidental mayong gabi. Yes, no? So salamat gid, no? Attorney, so kadamo gid sa mga nakamutik diri sa sining inaugurasyon, no, ni President Bongbong Marcos dito sa National Museum sa Manila, no, nga ti daw kuan gid kapikat gid sang iya sining amay, no, ano man so expected na gid may inaugurator ni nga kung ano to nagkalanabo kaang sequence sa inaugurasyon sa amay niya
himuon niya sa iya mga time nga nanging presidente na sa pungsod Pilipinas, attorney? Actually, Bombo Pons, kung tanawin mo gid ang aton nga history, ang mga presidente, lain-lain, ila style, no? Ang, especially like, halimbawa sa binyo sang aton nga inauguration, no? Si Bongbong Marcos, siya sa National Museum. Di ang mga unang mga presidente, dira man na nagiwat man. Ang iban sa Quirino Grandstand. Ang iban dira sa kay Cory Aquino sa Club Filipino, no? Ang iya ni Gloria Macapagal, ang una ya sa IDSA, ang kadua ya sa Cebu, no? So lain-lain ang style. Pero kung tanawon mo gid ya si Bongbong Marcos, ang iya nga delivery, wow, daw mamba, hindi man nga copycat, medyo mas tanda ya kag ang delivery ni Anay President Marcos, perti na ginman to. Imagine si President Marcos, number 1 sa Barmo. Kag nag-graduate siya sa UP cum laude. Compared to Bongbong, hindi man siya abogado. Sa nag-eskwela lang siya siyempre sa London. Pero ang iyang diction, ang iyang style of delivery, amo-amo gid kay Marcos. So siguro kung ako patanawon sini, idol ya ginman niya si tatay niya Marcos. Kag Bombopon sa isa pagid ka punto, no? Nga kung tanawon mo gid, ang bata ni Bongbong, nag-enjoy naman tayo sa night. Ang bata yung congressman subong Bombo Pons, amo-amo man sa kay tatay niya. So in short, ang ila style of delivery kag ang ilang public speaking, may abilidad sila. That is why amo ni ang kinalain. If you will recall, sa naligan nga eleksyon, damo gid hikay kay BBM bisan mga amigo ko. Niya pare si BBM gambal daw medyo adoy. Daw siling ko hindi pare. Ni ko ay kugapin kay BBM kundi ang iya nga styles na pre mag-abrace siyang iya babaya amo na iya pre ang style niya sa mga Oxford ya ka sa London. Hindi ta na makumpara nga daw ang aton kasi in English daw Ilonggo man bla. Daw ang babaya ang nakuha na atong gadilap-dilap sa sarado. Ala sarado ang iya nga ba. Bombo Pons ang iya nga ang style ya ang iya diction sarado yang baba. Pero dra mo makita sa inauguration, maayo gid siya. Ako, way man ko siling yang BBM ko sa tuto ng lene ko. Pero sa ang tuod lang amo ng aton tanawon. Kung may nakita tang diferensya, tiga kita ginahambal ta. Pero kung may nakita naman ta yang maayo ang tawo, dapat dayabon ta. So amo na yang akon style ya mong Bopons, no? Ako ya gaprangka ko. That's why ang ako nga iban nga abi nila bias kuya in favor kay BBM. Sa nambal ko na lin sa una, pag-file pa lang to sa petition for disqualification, naghambal na ko Bombopon sa imo programa na hindi na siya mag-succeed. Why? Because I'm talking sa legal point of view. Na perti kabudlay na nga ma-disqualify siya. And sa nakita niyo subong sa Supreme Court, amo na ang resulta sina. But talking about the inauguration of BBM Bombo Pons, ang style niya, balo ka, kung tanawon mo gid ang istorya sa mga inauguration, wala isang presidente nga nagsobra sa 30 minutos mo. In fact, ang inauguration ni President Duterte, why to kalabot? Mga 20 minutes, Bombo Pons. So ang iban, halin kay Gloria Macapagal Arroyo, hosted siya kay Irap Estrada, kay Noynoy Aquino, tanan, Bombo Pons, way kalapaw sa bali 30 minutes. So amo na ang siguro nahimo na nga pattern. But in terms of sa inauguration, di kada isa may style. Si BBM, nakitaan pa ang suksok nga rilo, Patik, Philip Patik, that is worth mga 8 to 9 million mo. Wow! Kag makita mo pa si Lisa na nagapagwa sa nga dila, nakitaan gid sang media, kag makita mo gani subong sa social media. So ara na sila nang focus sa limelight. That is why gamay lang da nga diferensya, makita na sang kwansang Filipino people. So Bobopons ang parte naman niya sang iyang pagpagwa ya sang eroplano ta. The next day sa to Air Force mo anibersaryo sang Philippine Air Force ta. That is why bisan sa international nga
nga pangasin abi sang inauguration bisan si Mao Zedong, iban pagid nga mga presidente Bongbong Pons. Usually ang military ginapaparade gina siya. Kag ang civilians upod man sila da. Though in short daw nahimo na abi nga part of the program. Bisan pa sa pambansang awit bala Bongbong Pons, makita mo tang aton Air Force ginapagwa sa atong pambansang awit mo. Dra mo makita the importance of our military Bongbong Pons. That is why. So why magli na sang problema, attorney, no? Kay abi kuya tani agani ti will remain a secret lang na yung kuan mo mga aircrafts nato, no? Kay ti budlay na basi mga spy na sang mga kontrata da kag amo malang na gali ang kasarang nila ti kayang kaya ta ang ato ni actually mga old model ani mo ang bago ta lang ang muna subong na gipadala sa Amerika. Oo. No, may matawag man ta, may ara man ta, MiG nga ginatawag. Pero sa aton nga present balang sitwasyon Bongbong Pons, kung in terms of military might, why naging man tayo daog sa China? That is why ang aton nga problema is local, no? Domestic ang aton nga problema. Yeah, that's why ang aton nga militarya naga-focus lang siyempre sa mga utod taman ng mga amigo da nga MILF kag MNLF, mga utod taman da nga ra subong sa kabukiran, ila man na Bongbong Pons ideology mo. Kag mga utod taman sila kay Filipinos man na sila. Yes. Si Duterte gani ang presidente na gid sang China nga ang aton di nga mga amigo de balo ka duwa di ka klase ni sang mga komunista mo, no? May ara Lenin o Marxism, Marx nga side may ara man Maoism kay Mao. Ti ang damo dira kadaman ara iya sa Maoist nga ideology. Ti ang presidente naging sa China nagsulod pa gani iya sa kay sa balay ni Duterte. Tining ka sa kakita abi nga ang ginapatihan nga ideology nga Maoist, no? Ang mismo ang chairman nagkanto sa sulod sang balay ni President Duterte. Karon lagson man ni sila ng mga utod man ni naton kag Filipinos man ni sila. I think we should go back to square one. There was a time nga may negosasyon, may dialogo ang aton nga presidente. Galing ginuntat ya kay balo ka si BBM kung tanawon mo gid psychologically kutos. Gamay lang nga diferensya nay, untat yan na dahin ang negosasyon. Ginpili na sa DAR, alin sa left-leaning group. Ang ikadua, ginpili man ang taga-Negros man nga sa DSWD, butang niya man gani, no? Nagbutang siya sa mga militante nga mga sekretary sa iya kabinete, hoping nga maka-strike siya sang deal sa grupo sang mga left-leaning groups, no, sa mga militante nato nga grupo. Di kung mag-amo sina nga mismo ang presidente nagbaton nga bisita sa kay Xi Jinping na chairman sang Communist Party sa China nga hindi pwede under kay BBM nga pungkuan ina ibalik to sa square one sa negotiating table once and for all. The government must be sincere and offer something nga magbalik ni sila sa sabak sang aton gobyerno. Bongbong Pons. Yes, oo. So ti amo ni siya, to bagay ti ay mangali sa problema, no? So iya man ni style attorney, no? But sa pagbalik nila sa Malacañang, siling mo gani, no? Pating pagpadiwal makita man sa publiko kasi considering public figure na ni sila, no? Ang first family, no? Attorney, ano? So enjoy na sa pribilehyo in 6 years may mga guard ni sila, PSG detailed mga kabataan niya siya, no? And para sa ilaman siling safety, no? So sa pagbalik sa Marcos, anong imo mapahayag pagbalik sa Malacañang sa mga kabataan ni kay daw ang isa niya kabataan ni ng congressman na yung duwa ni plus sa first lady. Basi kung makaangkon manifesto sa gobyerno elected official in the next election 2025, attorney? By analogy, Bongbong Pons, makabig ni sila naton the Kennedys of the Philippines, no? Wow. Kung tanawon mo istorya sa Amerika,
darling of the masses ni ang mga Kennedys. Meaning, nga kung ikaw, apelido mo Kennedy, chances are madaog ikaw sa eleksyon. That is why, when JFK, no, John F. Kennedy was killed in 1963, no, kinpatay siya, ang utod niya mismo, nga Attorney General si Robert Kennedy, nagpapili man presidente. Kaglaban-laban, madaog na to siya because he was very popular. So it was expected na si Robert Kennedy ma-presidente na to, mabulo sa iya nga utod. Incidentally, patay man siya sa 1968. Gintiro man siya. Tapos siya campaign speech sa isa ka lugar sa estado sa Amerika, gintiro siya. That is why, ang next naman sa Kennedy, tani ang madalagan si John F. Kennedy. Nga bata ya, ugaling kay napatay naman sa crash aeroplano sa 1999. That's why wala naman madayon, no? So, talking by analogy, kung ibutang mo ni sa aton nga ginatawag nga Philippine setting, ang matabo sinada nga ang tawo nagpili kay BBM. Imagine 31 million. So matabo sinada kung maayo ang performance ni Bongbong Marcos sa sulod sang 6 years, unless of course nga iamindar ang aton Constitution Bumbo Pons, kay may isa naman dira ka congressman nga nag-file naman sang bill nga dapat federalism na ta. Kag kung nag-federalism, di ba si extend ang term naman ni BBM. So it's under the sun pa na subong, no? Pero ang matabo sina Bumbo Pons, nga balantayan ang kabataan ni BBM. Imagine ang iya kamagulangan, congressman na subong sa 1st district sang Ilocos Norte. Hubin pa. Kung matapos niya ang term, siyempre, madalagan una ni senador. Ang dason sini, madalagan naman sang presidente. Ang bata naman ni, imagine, 3 kabilog kabataan ni BBM, laki tanan. Ang duha, puros sa London tanan. Ang isa sa Oxford, ang ikadua. Tingisa ni subong nga congressman, in all likelihood, tapos ni kongresista, kay si President Marcos anay Bongbong Pons, kagi man congressman. That is why ang iya gani nga quote halin sa kay ni President Marcos Senior niya, make me your congressman in 20 years. I promise you a president. So natabugin amo nang iya hambal sa pagpapili ya congressman. Nya pilian niyo ko nga congressman. Kay sa sulod sang 20 anyos makaprodukto kamo presidente. So natabugin. Karon si Bongbong Marcos congressman man, naka-congressman man, di ang pattern Bumbo Pons makita mo na. So ining bata yang kamagulangan nga subong congressman sang 1st district sang Ilocos Norte, in all likelihood basi may intra na ginman ni siya sa politika si Sandro Marcos nga kamagulangan niya kay nga Bumbo Pons ini siya naggraduar sa England. Abi mo anong kurso ya? Bachelor of Science in International Politics. Grabe, no? Oh, kita mo lang. Bachelor of Science in International Politics. Kag may masteral pa sa economics. Tidire mo ang sa qualification wise, kwalipikado magdalagan unless base file naman siya siguro sang income tax return, no? Kay takbalo pareho man kay BBM nga nangin issue. Oh. Kag ang kabataan Bumbo Pons ni Jaime Manutok, 3 man kabilog, perte man, man sa pusto, man nga mga manutok, gobernador, ang kamanghuran, gobernador, twice na, 2 terms na gobernador, laban-laban, intra man ini sa politika, 3 man kabilog kabataan niya, puros man laki. Ang utod pagin ni Bongbong Marcos, no, nga si Irene, 2 man kabilog ang kabataan, again mga lalaki man. In short, wala apo. Si anay Presidente Marcos Sr. nga babae, puros tanan na lalaki. Okay. Ang matabo sina Bongbong Pons, in all likelihood, ini tanan maintan ni sila tanan sa politika. Bongbong Pons. Wow. Mo nang ekspektaro naton gid, no? Kay ang pagbalik nila liwat sa Malacañang, amo na ning leeway, no? Nga ti dako man porsyento nga ang mga kabataan niya magsululod man sa politika, no? Sige, diba si First Lady Lisa Marcos maala Imelda man nga ti daw siya ring in charge sa mga project bala, no? Sadto ni laban Bongbong Pons, siyempre ang asawa Bongbong Pons sidekick na yan sang bana mo, amo nang masuporta da. Basi madalagan man la senador, tingog magdalagan senador si Lisa,
Di ano pang imo ekspektaron? Siyempre laban-laban, madaog man as senator. Mo gani, sige. Anyway, sako mo na siguro tipan kay BBM da. Dala lang sanay sa Malacanang That's why, Bombo Pons, inang hambal nga i-redeem ang ngalan ni Anay Presidente Marcos, ay ina siguro matabo depende sa lakat sang tiyempo, sa sulod sang anong patuig, kung mayo ang performance ni BBM, in all likelihood, ma-redeem yagid. Because at this time, Bombo Pons, medyo may stain pa, no? May mansa pa ang ngalan ni Anay President Marcos. But then again, ari subong opportunity nin subong sa iyang nga bata nga maligwat ya. Hindi man buot siningon siling sang iban gani nga mga critics wala Bombo Pons nga we are changing history, no? Ang ginliwat kuno ang history kay te ang mga nagliligan ni tataya gintabunan na lang sang iban. Pero kung tanaw mo man sa positive side, makita mo man ang mga achievements ni Anay President Marcos, no? Ang mga Cultural Center of the Philippines, ang PICC, ang Lung Center of the Philippines, no? Ang San Juanico Bridge, Batasan Pambansa, ang Batasan Pambansa, pati ang inang sa sa Tagaytay bla Bombo Pons, nang makadto ka na sa langit bla, no? Kay tani yung tigana tong maabot si Regan mo, dito hiwaton to tani. Ay nang makita no bla subong lubuton blang langit balang structure na. Incidentally, ginuntat kay way magdayon si Ronald Reagan. That's why madamo pagid ang aton nga kon katarungan pambarangay law, no? Damo lang kun sa positive side. Of course, may sa negative side naman ang declaration of martial law, the killing of more than 5,000 people nga sa subong way man gyapon kabaton sila ng hustisya except atong sa kaso sa Hawaii nga nagdaog sila ka nakakuha ang iban ng mga utod iman tagani makilala ko di taga Bacolod taga Negros nakakuha man sang sobra 50,000 50,000 lang way gani kalabot 100,000 pero ang kaso ni Imelda sa Amerika nga anti-racketeering charge kag fraud gindismiss man to kay ang abogado ato si bantog nga abogado nga kuno way kagi perdi sa kaso nga si Attorney Jerry Spence, no? Bombo Pons. So, inisya, this is now an opportunity for Bongbong Marcos to redeem the past, the stain nga kung ano man ang kwan sang tataya. Kay ako yan nagapati ko matuod na Bombo Pons, nga may stain ang iyang tatay. Kay wala dire Bombo Pons mo. Wala dire sang street, makitan mo dire sa Negros o dire sa kwan. May ara ba Bombo Pons nga street nga Ferdinand Marcos Street? Why gid? May eskulahan bla di sa Negros sa Bacolod nga ginatawag nga Ferdinand Marcos Senior Street. Why man? Pero tanawa si Aquino, si Ninoy Benigno Aquino, may dalan nga Benigno Aquino, no? Alos kada may mga Benigno Aquino. Dra mo makita Bombo Pons nga ang Pilipinos gali kabalo man mag-tansyar kung bala sino ang kabigon mo nga hero o kung sino, no? That's why ini Bombo Pons, let's give the benefit of the doubt to BBM. Tanawon ta subong din ang tanay mangin kritisismo para kay BBM kundi tanawon nato ng agiya kung maayo na siya updanta dapat dayawon ta siya sang iya kay muan. Hindi nga daw negative na lang Bombo Pons kinanglan tapos na gid man to election. It's now high time maybe nga pabilin tanan na ang kun ano ato ni Bubon Otira because bisan ano pa nato nga sugid nga madaog ta aton kandidato sila ni but the people have spoken. The voice of the people is the voice of God. So I think Bombo Pons, once and for all, let's let's move forward and leave all things kung ano man. Bombo Pons. Sige. Attorney Reyes, thank you gid, no? Hindi na ko kapalawig kay may shooting incident naman, patay naman di sa area sang Barangay 5 there sa sudad sa Bacolod. Thank you gid, Attorney. Salamat Bombo Pons, good evening sa tanan. Okay, Attorney Jomax Ortiz, isa sa makilalang lawyer, no? Analyst kag historian man ni siya. No, pati ni sa sa obserbasyon taman to sa inaugurasyon ni President BBM.
20 minutos sa kaligid sa takna sa sa gabi sa ato sa ring nga palatuntunan. No, let's move on and makonsentrate na ta sa serbisyo para sa mga pumuluyong Pilipino. Pasudlon taliwat si Bombo Carla, defensor bauti mo ning mga dalagko nga mga balita May shooting incident naman subong nga gabi, no? Ano ni siya, no? 18th Street, diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod, ara na, no? Sa aton nga Facebook Live, no? Nagasulod na si Bombo Carla. So may isa naman ka persona, no? Nga ginluthang, batoy patay na ni Guro kay why nagiging kwa sa motor, may mga medics man ano sa declare na nila nga dead on ang patay na. Tani gidala na sa ospital ni, no? Check tanay Bombo Carl, please ka ba? Yes, Bombo Pons, live kita diri sa may 18th Street, Barangay 5, Bombo Pons. Sa diin nga may nagalong diri nga isa ka shooting incident, Bombo Pons. So makita diri naton isa ka lalaki. Din dampi ni Bombo Carl sa diri sa may 18th Street, Bombo Pons, likod ni sang Sanag sa Barangay 5, Bala Bombo Pons. Kung diri kita maagi sa may North Drive, ako sa sa Aquino Drive, may patron diri Bombo Pons. Di may lapusan na diri bala nga alagyan. So diri gid mismo Bombo Pons sa may ang likod sang San Agustin, Bombo Pons. So 18 pagwa mo na iya sa Lacson amo to sa Starbucks to? Yes. Okay. Para ma-picture out sang aton nga ano no, matag para mati. Tadlong gini sang San Agustin nga likod sang San Agustin. Likod man sang isa ka gasolinahan diri nga Petron, Bombo Pons. Kay may lapusan diri mo isa ang gasolinahan, then may gate na diri siya nga makalapos ini siya sa 18th Street kag 17th Street, Bombo Pons. Oo, so ting sa unahan lang balay ni Surgery Sina ang Yes, malapit lang gid Bombo Pons. Ni sa alagyan sang gate sang Petron Station sa likod? Diri gid mismo sa tubang. Ay may gate na diri nga ginabuksan Manila nga pwede man malaksan pa kadto 17th Street, Bombo Pons. Adlaw ginabuksan na nila kay galalabay ng mga salakyan sarado na subong ang gate na iya. Yes, sarado na diri subong ang gate. Miango na di ang kwan ang biktima? Gahapaon na Bombo Pons sa dalan ang biktima nga nagasuksok pa ini siya sang helmet, nagasuksok sang long sleeve kag naka-shorts, Bombo Pons nga maong, naka-tsinelas nga pula kag ang iya sini nga motor na tumba nga XRM ini nga color black, Bombo Pons. So pa-confirm naton sa katapos ng DRMO nga ari diri Bombo Pons. So no signs of life na ni ang ang biktima, Bombo Pons. So diin ko nahalin ning biktima Bombo Car? Amo pa naton sini nga baluon na Bombo Pons sa aton sini kapulisan kun diin gid nga halin ang biktima. So makot kita diri kung pila ka lupok ang mabatian diri kiti may mabatian kini Bombo Pons no sang pumuluyo madiri lapit sa may area Bombo Pons. So tay amay gabi pila ka lupok yung nabatian? 5 kaya na daw. Oo. So Gago special sa Laberia. So So may 5 ka kalupok. 5 kalupok ang nabatian niya Bombo Pons diri ni tatay Bombo Pons. So yes. Ginsundan siya. Ginsundan siya. Nakasakay man sa motor? Sa motor Nakasakay man sa motor Bombo Pons. Halin dito. Halin dito sa may highway. Wala ko kabalo basta dito halin. Diya ang katapusan. Dito halin. Okay. So sa kay tatay diri nga Bombo Pons no kay ini siya hindi na naton pag hatag niya sining identity Bombo Pons. Bali ang ini nga biktima o kun ang ini sila dito halin sa may area sa Starbucks gid Bombo Pons sa may highway gid bala Bombo Pons sa may Lacson. Dito ini sila padulong kag diri na ini sila nag-abtanay Bombo Pons. So ginalaga sa iya ang motor nga kasanay? Ginalagas sa tay. Ginalagas Bombo Pons. Motor man? Yes. Natira sa dito daw. May angkas ang motor. Siya lang isa. Okay, so siya lang isa ang suspetsado Bombo Pons. So muni initial naton nga nakuha diri kay tatay nga nakabati sa nga lima kalupok. Samtang ginalagas ang biktima way gisinggit nga pangayo tabang bulig. So wala na kasinggit. Katapusan mo subong. Sino nagambal ang nagtiro? Ang nagtiro. Kay Bombo Pons mambal man naton nga madamo man diri nga pumuluyo. Katapusan mo subong. Amo lang. Wala kasi kalaban sila bla. Kaya lang ko dali
Okay, kay tibang mo pang sining area, mambal man naton nga medyo madabo. Oh, wala gid. Itago ta lang hayabang mo pons no. So bang pons sa mambal man So si naton nga tatay balik sa witness na kasaksi dito sa Lacson Street. Nagkirada. Okay. Okay. So bang pons ti mambal man naton nga madamo man diri nga pumuluyo kay ti gasolinahan kag open pa temprano pa bang pons ti madamo-damo man niya sang naga pulo pa kadto pa kari bisan nga di man nato mabal nga dulom ang area abong popons kiti likod ini sang eskwelahan kag may suga man bala abong popons no pagaling kiti ang matawo gid amo ang area sang gasolinahan kag mas may madamo madi malapit ni ang area diri sang mismo barangay sang barangay 7 abong popons. Okay, no ti sino nang mga kwanda ano nang sitwasyon na sa Midex na lang nag-declare nga patay. Tanigin dala na sa hospital kay lapit man ng Riverside o? So, abang popon sa kabaton siyang report ang DRMO 8 PM abang popon sa padulungan ini nila kag gin check yar Manila abang popon kag no signs of life na ini abang popon. Oh, okay, no. So, what yung initial daw sino ngalan niya na? Bamba Pons, wala pa kita sang pangalan sang biktima Bamba Pons no. Wala pa kita sang identity sang biktima. Kadto ang kuan na nagtiro isa man lang. Pero sa impormasyon naton Bamba Pons nagbalik sa Lacson ang tiro Bamba Pons no. Amo na kini hindi naton niya mahatag diri ang identity sang nagatag sa aton sa information. Okay, budlay ina na. So pero nagpalakson niya ang kwan ang nagtiro. Yes, Bamba Pons. So halin sila sa Lacson, naglagsanay ini sila. Diri sila nagabtanay, gintiro ini siya kag may ginhambal nga katapusan mo na. Then after that Bamba Pons, nagbalik pa Lacson ang ginaaligar nga nagtiro Bamba Pons. So meaning to city way gisa di ka advance pa misaron balaan yang way na tawo dira pa sa nagdiretso dapat na ngayo sa bulig to sa damo tawo eh. Ang bagani Bamba Pons no? Pero kay kung lang tawon Bamba Pons di open man diri pa ang gasolinahan and then lapit ini sa area sang barangay 7 ini nga area Bamba Pons. Barangay ginanda ano iya na sa ano na? Barangay 5 Bamba Pons. Barangay 5 oo. Kay tambok to nga bangga na 7 na to. Ang 17th Street Bamba Pons diretsuhon mo lang ni is barangay 7 na no ang area na gid sang barangay 7 Bamba Pons. Wa gid mabalaan ko din ni Sally no? Basi alin pa na sa barangay 2 da, barangay 3. Amo ni nga ton hibaloon sa aton sini nga kapulisan Bamba Pons no kundi ini siya halin kiti baldiri ako sa impormasyon naton nga nakuha. Nagikan ini sila sa may Lacson pakadto diri naglagsanay then after sang insidente nagbalik ya sa may area sa Lacson ang suspetsado Bamba Pons. Sige mga may isa na ka oras na car. Bamba Pons. May isa na ka oras na. No? Way pa. 30 minutos pa lang Bamba Pons no kay sa sunod sa DRMO 8 ini sila naka baton sang impormasyon Bamba Pons. Sige i-on mo lang liwat ng imo nga Facebook live no. Ay total ay pagmangita sa information para dira na lang monitor ato na makulturan kay may feature story pa kita kag mga commercials na to na. Yes, Bamba Pons. So, gikan diri ini si Bumbo Carla May Defense para sa pambasang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bumbo Carla May Defensor. Another shooting incident no nga nagluntad subong nga gabi. Dira sa may barangay 5, 18th Street diri sa may syudad niya sang Bacolod. No, nga patay naman no ang biktima. Dito kadelikado nang gisubong mga sagad talagaw no sa syudad sa Bacolod pagtakop sang Sidmon paymuyong na kamuda. Ano na ning sistema karon di sa bahin sang syudad sa Bacolod anong gusto ipakita sini? Laway na ni kay hindi na ni insakto no nga sitwasyon naton ya mga kaban. So it's time nga it's time to wake up naman niya. Wake up call sa aton tanan-tanan hupungan tani kay paibudlay niya nga bisan din lang niya may linot nga anay. Bisan din lang niya may ginapamatay. Diri sa may syudad ya sang Bacolod. Tutok ka mo da sa Facebook live pod sa kay Bumbo Carla sa dugang impormasyon diri sa aton nga palatuntunan. Ara na aton special feature ika-93 nga birthday celebration sa anay First Lady Imelda Marcos no. Grabe 93 sa perti pa sa bakod pambalon no. Although may inay na reflexes sa paglakat pero sa ang utok yati gagata Japon ha. Reto special feature pod sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
I cannot proceed without a special greeting, of course, to the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Sa buhay ko'y labi. Amuyad to ang pag-acknowledge o kung pag-abi-abi ni Presidente Bongbong Marcos sa iya pinalangga nga Iloy, Imelda Romualdez Marcos, sa iya inaugural address bilang ika-17 nga nagapungko nga Presidente sa Republika sa Pilipinas sa nakaligad nga Hunyo 30 sa National Museum of Fine Arts sa Manila, kung sa diin ang tigulang na kang naka-wheelchair nga anay First Lady sang Pungsod Pilipinas ang nagtambong gid sa amo nga inaugurasyon sa iya anak. Subong adlaw, Hulyo 2, kadungan sa pagselebrar sa ika-93 anyos kakadlawan ni former First Lady Imelda Marcos. Aton liwat nga kilalahon ang nangin famous nga tiayon ni the late President Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. Dahil sa'yo, nais kong mabuhay. Dahil sa'yo, hanggang mamatay. Ang mabatian sa background nga ambahanon dahil sa'yo, amo ang paborito nga ambahanon sa anay unang ginang. Isa ka version sa sikat nga American male pop vocal trio nga The Lettermen nga masami nga nagapadulong diri sadto sa Pungsod Pilipinas kag may kaygaynan nga ila ginamba ang ining ambahanon sa tubang sa sadto First Lady, kung sa diin nakahibigid ang unang ginang. Si former First Lady Imelda Marcos nga naging kongresista man sa 1st District sang Leyte kay kaduwa nga distrito sa Ilocos Norte ang nabunag sa tuong July 2, 1929 sa San Miguel, Manila sa isa ka manggaranon nga clan sa mga Romualdez nga may political dynasty sa probinsya sang Leyte. Ang iya sini amay si Vicente Orestes Romualdez, isa ka abogado, kag ang iya iloy si Remedios Trinidad Romualdez. Amod na ay kaduwa nga asawa ni Attorney Romualdez, kung sa diin may 11 tanan ka makabataan sa duha ka mga nangin asawa sini. Si Imelda amo ay kaanom sa kabugusan nga mga kabataan, apang firstborn sa second wife na si Remedios Trinidad, kag may 5 ini ka mga manghod nga mosanday Benjamin, Alita, Alfredo, Armando kag Conchita. Hanggang Si Mrs. Marcos ang nagbuto sa elementarya sa College of the Holy Spirit Manila kag Holy Infant Academy. Kag diri man sa Holy Infant Academy nakatapos siya sini nga high school. Sa among nga panahon, amat-amat na nga nagakapugday ang manggad sang pamilya si amay, ang mga Romualdezes, kag tub-tub nga nagmulagay ang iya maginikanan. Apang sang ulihi nagbalikay man. Agod nga hindi magdako ang konflikto sa ila pamilya, nakaagi nga nag-estar sa na Imelda upo niya iloy kamamanghod sa isa ka garahe sa mismo balay sang ila sini nga amay. Ang anay unang ginang nagkuha sang kurso nga edukasyon sa St. Paul's College nga amo nakaron ang Divine Word University sa Tacloban City kag nakatapos sa tuong 1952. Naging scholar man siya sa Philippine Women's University ukon PWU kag bangod sa nakita nga talento sa patag sang musika, nag-enroll man siya sa College of Music and Fine Arts sa PWU. Bangod sang ginaangkon nga pinasahi nga kaanyag kag talento sa patag sang pag-amba kag musika, nag-enter ini siya sa Miss Manila Beauty Pageant kag ini siya ay isa sa duwa ka nagdaog sa tuong 1953. Tub-tub Abril 26 sa tuong tuig 1954 sang una sila nga nakitanay sang maambong nga kongresista pa lamang sadto sa 2nd District sa probinsya sa Ilocos Norte na si Ferdinand Edralin Marcos na love at first sight ang 37 anyos nga si Marcos sa 23 anyos
years pa lamang nga beauty titles nga si Imelda. Wala ginluatan ni Congressman Marcos si Miss Romualdez. Tubtob nga matapos ang ila 11-day romance, nagpakasal ang duha. Suno sa panaysayo ni Mrs. Marcos nga tumanggid ang kaluyag sadto sang kongresista sa iya. Nung papakilala na sa akin, sabi niya ganyan. After 20 minutes, sabi niya, you know, Miss Romualdez, if you will allow me, I'll marry you right now. Sabi niya, will you marry me? Sabi ko, how can you marry me? Only, sabi niya, this is love at first sight. This is like, sabi ko, there's no such thing as love at first sight. Tapos sabi niya, love at first sight, I love you all along. Masyado siyang in love na daw siya. Kasi in love daw siya sa akin. I was the love of his life. Dapat mong tantuin, wala nang iba Tatlo na ang kabataan na day Mrs. Marcos kag sang bana sini nga si Ferdinand Marcos, sanday Amy, Irene kag Bongbong Marcos. Sang ini sila ang nagpuyo sa Malacañang for the first time bilang first family matapos atong napilian ang yabana bilang ikanapulo nga presidente sa Republika sa Pilipinas sa tong December 30, 1965 nga amo na ang panugod sang nangin papel ni Imelda bilang First Lady of the Philippines. Mga 57 ka tuig na ang nakaligay. Si Madam Meldy ukon ginayuan man sadto bilang Steel Butterfly kag Iron Butterfly ang nangin famous nga First Lady hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Ini matapos nga nagpungko sa poder ang iyabana sa madugay nga tinuig ukon sa sulod gid sang 21 anyos. Sadto na uso ang gincoin nga tinaga edifice complex sang 1970s kag ini ang naga-describe kay Philippine First Lady Imelda Marcos. Bungod sa iya nangin practice sadto ang pagtukod sa mga construction projects nga ang ginusar nga pundo o kun kwarta amo ang public fund gikan sa kaban sang gobyerno bilang iya kag para sa yabana nga political kag election propaganda. Apang isagid sa nagpabantog kay Mrs. Marcos amo iya pagkamahiligon sa sapatos kung sa diin lilibo-libo ka pares ng sapatos ang nabakal kag natipon sini sa sulod sa iya pagpangabuhi sa palasyo sang Malacañang. I feel sentimental about it and at the same time proud. And even if I have been persecuted, but well, I always say when the world went to my closet to look for skeletons, they found no skeletons in Imelda's closet. They found beautiful shoes made by the people from Marikina. Dahil sa'yo hanggang mamatay. 1985, sa nagsugod na ang pagkadiskontento sa pumulong Pilipinhon sa pamilya Marcos, naging kabig na bilang diktador ang presidente nga si Ferdinand kag bangod man sa iya pagpaydalom sa pungsod sa batas militar o kon martial law. Madamo na ang nagkontra sa taglumalhang Marcos. Tubtob 1986, sa napahalin sa poder ang bana ni Imelda matapos sa natabo nga EDSA People Power Revolution nga nintunaan sang bugos nga pamilya nga ma-exile sa Hawaii sa Estados Unidos. Si Imelda Marcos wala labot nga nangin First Lady sa Pilipinas, nangin First Governor siya sang Metro Manila sa tong 1975 tubtob 1986. Nangin miyembro sang Parliament for Region 4 sa Metro Manila sa tong 1978 tubtob 1984. Nangin kongresista sang First District sang Leyte sa tong 1995 tubtob 1998. Kag kongresista sa Second District sa Ilocos Norte humalin sang 2010 tubtob 2019. Ang hirap at basa. Si Imelda Remedios Visitacion Trinidad Romualdez sa kompleto nga ngalan ang nagserbi bilang First Lady sa Pilipinas humalin 1965 tubtob 1986. Sa sulod sa 21-year rule sa yabana bilang First Lady, madamo sa mga project si Mrs. Marcos. Kalikip na ang pagpatukod sa madamo man nga mga grandiose architectural projects, kalikip na ang Cultural Center of the Philippines o kon CCP Complex, Folk Arts Theater kag Philippine
Philippine International Convention Center o kon PICC. Nangintuman ka kontrobersyal sadto ang mag-asawa kung sa din nagpangatubang sila sa mga kaso kag panumbungon angot sa pagpangawat sang bilyones ka pesos sa kabansang gobyerno. Rason man nga siya kag yabana ang ginhingadlan bilang greatest robbery of a government sang Guinness World Record. But the most urgent reason I was looking forward to my coming to this hearing of the Philippine Senate is to seek your help, honorable senators, to help me implement the last will and testament of the late President Marcos to enlist assets in the hands of trustees, to implement the Marcos Humanitarian Foundation so that we can help the country in our economic crisis and help the Filipino people in their agony and suffering. Mangod sang People Power Revolution sa tong maragtasong adlaw sang Pebrero 25 tuig 1986 gin-exile ang bugos nga pamilya Marcos sa Hawaii sa tong February 26, 1986. Tubtob nga nagtaliwan ang diktador sa tong September 28, 1989 sa St. Francis Medical Center sa Honolulu, Hawaii bangod sang balatian sa kidney, heart kag lungs. Tuig 1991 si Imelda Marcos upod nga mga kabataan ang gitugutan nga makabalik sa pungsod sa tong administrasyon na ni Presidente Cory Aquino matapos sa 5 ka tuig nga pagka-exile sa Hawaii. Tubtob nga natabo gid ang luyag ni Mrs. Marcos kag ang iya pamilya nga malubong sa libingan ng mga bayani ang bangkay ni Presidente Marcos nga madugay nga yara na sulod sa refrigerated crypt sa Hawaii kag sa mausoleum sa Batac, Ilocos Norte. Sa November 18, 2016 nakaangkon sang Heroes Burial si Presidente Marcos sa pagpanguna ni Mrs. Marcos sa libingan ng mga bayani. Ini sa pihak sang madamo nga pagpamatok sang pila ka mga grupo labi na gid sang madamo nga nabilin nga mga pamilya sa mga biktima sa martial law. Sa karon, matapos ang malawig nga tinuig, sumugod nga nagpuyo sa palasyo sa Malacañang ang pamilya Marcos. Ini sila ang liwat nga nagbalik matapos ng ila ikadua nga bata nga lalaki na si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. o kung si Bongbong Marcos ang napilian bilang ika-17 nga presidente sa Pilipinas kag nagsumpa na si PBBM sa pwesto sini nakaligad lamang nga Hunyo 30. Sa karon, ang iya daughter-in-law na si Liza Araneta Marcos amo naman ang nagapadayon sa pag-uya sa iya papel bilang First Lady. Sunod pa kay PBBM, I'll rule like my father with my mother at my side. Si former First Lady Imelda Romualdez Marcos nga naka-wheelchair na ang nagaselebrar sang iya 93 ka tuig nga kadlawan subong adlaw. Sa vlog ni Presidente BBM, iya gintamyaw ang iya iloy, pinaagi sa mensahe sa Ingles nga pulong nga nagasiling, I wish my dearest mom, Congressman Imelda Marcos, the happiest of birthdays. We always pray that God will continue to bless her with good health and long life. I would like to thank her for her patience, unconditional love, and unwavering support for all of us, her family, her constituents, her supporters, and we all look forward to spending more blessed and meaningful years ahead. We love you very much, Mom. Tunay bang ako ay alipinin mo? Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sa'yo Sige, salamat kay Bombo Just de Jesus Madigang sa iyang special feature. No, idol sang tanan man si Imelda Marcos anay First Lady no sang Pungsod Pilipinas. Pero ang isa di gamba niya mas idol kong tingog di Bombo Jazz. Kuano ala Rod Stewart kuno nga tingog na naman. 43 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi. Overtime kita. Pasensya gid no, ang alan tempo ta. Sabi na sa sponsor Black Time ini karon sa Santos nga Rosario. Ang ilagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papado pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo!
Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
Bumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang
sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa ako, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang Iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus, kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo, sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Ay hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you
know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,